Sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa bumbuhanay sa udto diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Ang flagship station sang the number 1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Biyernes, Hulyo 14, tuig 2023. Thank God it's Friday. Sa gihapon ini mo alaga nimo ang Kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapanguna karon nga mga balita, Department of Public Works and Highways Regional Office 6 hindi makahatag sang anuman nga update sa ungka kagaganan flyover. Bangod nga may kaso na kuno ini sa ombudsman. Ikaapat na ini nga bes nga ginpatawag sa Sangguniang Bayan sa Banwa sang Pavia ang regional office or any representative from the DPWH Regional Office 6. Pero wala sa gyapon sa nga may nagtambong. Papel lang ang nagtambong, papel lang ang nagkadto sa Banwa sang Pavia. Sa dugang pa nga mga balita, pagpangimon ginalantaw nga rason kung ngagin papatay si Alejandro Nino Panes Jr. Sandig sa impormasyon nga ginausisa kag ginapatod karon sa Bombo Radio. Dumduman nyo tong ginbayba sa Banwa sang uton sang Hulyo 6. Sa aton sining nga mga kabombo, it so happen kuro nga ti ginadulo diskartihan man sang isa ka inmate nga si Certain Riniboy kag sang napriso na ini diri kag naibaluan nga ginasugat dulong man gili ni Nino Panes Jr. Si Alejandro alias Nino nasugat dulong niya man. Tinangimon guro tong si alias Riniboy. Amo ni karon ng isa sa mga gulong ginalantaw man nga kunyagin na papatay ining waiter sa isa iya kabar dira sa may distrito sa Mandurriao. Sa dugang pa nga mga balita, miyembro sa kooperatiba sa mga empleyado sa City Hall nagprangka nga wala naging sang salig sa nasambitan sining kooperatiba. Masalig ka pa imo yang daw sanda-sanda lang ng ganar. Dugang pa nga mga balita, DENR dolitupad Gugma Youth Cleanup kag Tree Planting Program, opisyal nga ginlunsyar sa syudad sa Iloilo. Kag Governor Arthur Defensor Jr. nagpasalig nga liwat niya i-follow up sa DPWH ang implementasyon sa Monfort Bridge. I-follow up to Gobli. Hogo ba? Kay basi karon bala nga may mag-follow up naman to nga iban kag mag-inagaway naman kamo sang kredito kung sino yang nag-follow up sini para nga masuguran ng malawig na kag delayed na nga proyekto sa pagpakayo sa Monfort Bridge. Nga daan nga ang mayor sa Banwa sang Ningle may master sa IDC, no? IDC man, hindi eskwelahan na, kunti I don't care. Sa aton sini nga mga taga Palamati, lakip na sina diri karon latest istoryahan taman Banwa, ining si Dodong, si Bagyo Dodong. Si Bagyo Dodong sa aton sini nga mga kabombo nag-landfall na, ora kasulod na sa nag-landfall na nga dito sa may Isabela. 12 ka lugar ginpaidalom karon sa signal number 1. Ti nagadepende ini Banwa kay ti may dudong man nga sarawayan, no? May dudong man nga maayo. Alsa karon ang tropical cyclone the wind signal number 1 sa pila ka mga parte sang Luzon matapos nga ti naglandfall na ang Bagyo Dodong sa Dinapige, Isabela, subong iya nga adlaw. Mga alas 7 kagayna sa aton sini nga mga kabombo na siplatan ang sentro sang Tropical Depression Dodong sa Lasam, Cagayan, sunod diri sa Pag-asa, no? Ang kabaskugon sang hangin 45 kilometro kada oras. Ang iya sining tawagan ini, no? Ang iya sining bugso ng hangin lipat ako sa termino sila sa Ilunggo or sa Ligaynon, nagalapot sa 55 kilometro kada oras. Ang direksyon niya sini mga biyan nagapadulong ini sa may
east, no? East, northeast. Kag ang kada sigon sa iya sining hulag is 15 kilometers per hour. Sa aton sining mga kabumbo, may pipila na to ka mga lugar nga gin-suspend mga biyan ang klase bangod sa kay Bagyo Dudong, no? O ti magamba ka nga Dudong DUNG na Dodong lang para nga do humok lang bala. Oo. Bangod ko sa kay Bagyo Dodong, may mga ginpang suspend na diri nga klase sa aton sini nga mga kabumbo dito iya sa mga lugar nga kung sa din iyara sa storm signal or tropical cyclone na storm signal at number 1 sa aton sini karon nga mga kabumbo gina-forecast diri sa nga pag-asa nga hindi magnubo sa 3 or 4 no ka mga bagyo ang magasulod within the month of July. Yang July bago pa lang nikado yara pa lang kita sa ika-3 senyor. Mikit second week pa lang sang July pitsa 14. Buwas 15. Hindi kingagaw do sa 17 gina magwaaw. Magwa ang hindi ang bagyo ang sweldo. Hindi bla. Anyway, sugpunan naton ini karon sa aton sinipray nga pagpangalagad sa gihapon diri sa Bombohanay sa Udto detalye sa madalakuan ng mga balita lokal balikan ta pagkatapos ang Bombo Network News. Ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney ukon pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome ukon AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huho ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano. Amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bagod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa ka tawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Mga kabombo at ka-Star Nation, ngayon po ay araw ng Biyernes, Hulyo 14, taong 2023. Sa ulo ng ating mga balita, itong Department of Social Welfare and Development naka-high alert dahil sa posibleng epekto ng bagyong si Dodong. Ito namang panukalang anti-gutom isinusulong ngayon ng isang party list sulon. Ito namang si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. tiniyak ang commitment ng gobyerno sa pagpapatupad ng high-impact infrastructure project sa buong bansa. Ang ikalawang suspect sa pananambang sa photojournalist na si Joshua Abiad nasa kustodiya na ng Quezon City Police District. At sa ating provincial report, itong Provincial Disaster Risk Reduction Management Office Cagayan, pinakilos na ang lahat ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, Quick Response Team at Incident Management Team sa posibleng epekto ng bagyong si Dodong. At sa ating pong international news, abangan mamaya dahil ang mga pwersa raw ng Wagner Group hindi na nakikilahok sa labanan doon sa Ukraine ayon yan sa Estados Unidos. At sa ating balitang pangpalakasan, magkapatid na Pinoy archers mula Baguio City humakot ng medalya sa 5th Bogor Open Archery Championship sa bansang Indonesia. At ngayon, dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Kasalukuyan hong naka-high alert ang high alert status ngayon ang Department of Social Welfare and Development bilang paghahanda na rin sa posibleng epekto ng bagyong si Dodong na una nang naglandfall sa Dinapigue, probinsya ng Isabela.
Ayon kay Department of Social Welfare Development Secretary Rex Gatchalian, ipinag-utos na nito sa lahat ng kanyang regional directors na maging handa sa pagresponde sa mga pamilya at mga individual na naapektuhan ng mga umaapektuhan ng mga pagbaha at pagguho ng lupa dulot ng hanging habagat na lalo pang pinalakas ng bagyong si Dodong. Nagbigay direktiba rin ang kalihim sa Disaster Response and Management Group na pinamumunuan ni Undersecretary Diana Kahipe upang maihanda ng mas maaga ang mga family food packs at iba pang uri ng relief assistance para kaagad itong maipadala sa mga regional offices na nangangailangan ng karagdagang stock. Sa kasalukuyan, ang Bicol Field Office ay mayroong Quick Reaction Fund o Standby Fund na nagkakahalaga ng abot sa 5 milyong piso habang ang kabuang family food packs ay nasa 129,193 boxes na nagkakahalaga naman ng mahigit 80 million pesos. Ayon rin sa Bicol Regional Office ng ahensya, mayroon silang non-food items na kinabibilangan ng mga sleeping kits at hygiene kits na nagkakahalaga naman ng mahigit 120 million pesos at nakahanda na rin itong ipamahagi. Samantala, mga kabombo, patuloy na naitatala ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology ang mabagal na pagdaloy ng lava mula sa bunganga ng Bulkang Mayon. Ito'y kahit na mahigit isang buwan na itong nagpapakita at nagpapamalas ng abnormalidad. Ayon sa ahensya, pare-parehong sukat na hindi bababa o lalagpas sa 2.8 kilometers ang lava flow araw-araw na naitatala mula sa nasabing bulkan. Una nang sinabi ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology na sakaling lumagpas o umabot sa 6-kilometer radius permanent danger zone ang ibinubugang lava mula sa crater ng bulkan, ay maaari na nilang itaas ang alert level status nito. Batay nga sa datos ng nasabing ahensya, nananatili sa 2.8 kilometers ang mabagal na daloy ng lava sa Miisi Gully habang 1.4 kilometers naman ang naitala sa Bonga Gully. Naitala rin ang paglabas ng mabagal na daloy ng lava sa Basod Gully na umaabot sa 4 kilometer mula sa bunganga ng bulkan sa nakalipas na 24 oras. Samantala, 5 volcanic earthquake, 7 pyroclastic density current events at 361 rockfall events naman ang naitala ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology sa Bulkang Mayon. Sa pagpapatuloy ng ating mga balita, natanggap na ng ilang evacuees na miyembro ng tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged displaced workers o tupad ng pamahalaan ang kanilang unang sweldo o bayad kapalit ng kanilang serbisyo. Aabot sa kabuang 784 na mga bakwit ang nakatanggap ng bahagi ng kanilang sweldo dahil sa kanilang pagtatrabaho. Ang naturang programa ay sa ilalim ng Department of Labor and Employment na may layuning makapagbigay ng tulong pinansyal sa mga lumikas na individual dulot pa rin ng nagpapatuloy na pag-aalboroto ng Bulkang Mayon. Nakatanggap ang mga miyembro ng naturang programa ng 3,650 pesos na sahod para sa 10 araw na pagtatrabaho bilang tagalinis ng mga evacuation center. Bukod dito ay tumulong rin ang mga benepisyaryo ng maghalaman or gardening at nag-assist rin sa paghahanda ng mga pagkain na ipinamimigay sa kapwa nila bakwit. Ayon sa ahensya, sa ilalim ng programang ito, na itong programang tupad, ang mga evacuees ay makakatanggap ng kabuang sahod na nagkakahalaga ng 10,950 o katumbas ng kabuang 30 araw na pagtatrabaho. Samantala, ang naturang distribusyon ng sweldo ay pinangunahan mismo ni Department of Labor and Employment Region 5 Director Maria Sinaida A. Angara Campita, kasama sina Assistant Regional Director Imelda E. Romanillos at Department of Labor and Employment Albay Provincial Director Ching Bandanania. Sa iba pang mga balita, isinusulong ni Ana Kalusugan Party List Representative Ray Reyes ang panukalang batas na House Bill number 2189 o ang The Zero Hunger Bill upang matuldukan na ang pagkagutom sa bansa sa pagsapit ng taong 2030 at matiyak ang food security sa Pilipinas. Ngayong National Nutrition Month, napahayag ng pagkabahala si Reyes sa pananatili ng malnutrisyon bilang seryosong problema ng Pilipinas. Ikinalungkot ng mambabatas na bukod sa pagkagutom ay hindi rin abot kaya ang lahat ng presyo ng mga masusustansyang pagkain sa bansa.
Ayon kay Reyes, patunay nito na ang datos ng National Nutrition Council na nasa 35% o 4 sa kada 10 pamilyang Pilipino ang hindi nakakakain ng masustansyang pagkain. Nakapaloob sa panukala ang paglikha ng Commission on the Right to Adequate Food na siyang mangunguna sa paglatag ng mga pulisiya at gaganap bilang coordinating body ng lahat ng hakbang para resolbahin ang pagkagutom at iba pang kaugnay na issue. Punto ng mambabatas, ang kalayaan sa gutom ay isang pangunahing karapatan ng lahat bagamat nananatili itong isang makabuluhang hamon sa bansa. Layo nitong wakasan ang kagutuman lalo na sa mga mahihirap at mahihinang sektor. Umaasa si Reyes na sisimulan na ang deliberasyon sa nasabing panukala sa sandaling magbalik na sa session ang Kongreso sa darating na July 24. Dagdag pa ng mambabatas, ang nasabing panukala ay nakalinya sa pulisiya ng Marcos administration para matiyak ang food insecurity sa ating bansa. Samantala, muling tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang commitment ng pamahalaan sa tuloy-tuloy na mga proyektong infrastruktura na gagawin sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Sa inaugurasyon ng Samar Pacific Coastal Road Project sa Northern Samar, inihayag ng punong ehekutibo na kasama nito ang Inclusive Inter-Island Connectivity Project na mag-uugnay sa national at local roads. Kaugnay nito, hinikayat naman ng Chief Executive ang mga taga-DPWH o Department of Public Works and Highways na manatiling matatag sa kanilang misyon sa gitna ng gagawing tuloy-tuloy na mga infrastructure project ng pamahalaan. Binigyan diin ni Pangulong Marcos na sa pamamagitan ng determinasyon ay maraming maitatayong proyekto na magpapalakas ng local industries, pagninegosyo at mga oportunidad sa mga tao. Mas mabuti niyang abutin pa ang mas malaki at ambisyosong mga proyekto na maaring maibigay sa mga Pilipino. Narito ang bahagi ng naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. And Korea has always been a very good friend to the Philippines. The ambassador mentioned about the time in Yolanda, about the recovery and the relief that we were. Korea was one of the first countries to send a sizable contingent to come and to help us. And furthermore, not only did they come to help us to bring the relief goods, to bring water, they helped us very much with the water supply and the relief goods, and they brought their own vehicles and they assigned many of their soldiers to come and be of assistance, and there were also engineers. But the further thing that Korea did for us, when maybe 80% of the other aid programs had already left the province. Yan ang bahagi na naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa karagdagan pang mga balita, 6 na augmentation projects ang nagpapatuloy upang tugunan ang epekto ng alokasyon ng Water Resources Board na 48 cubic meters per second sa 2 Metro Manila water concessionaires dahil sa pagbaba ng level ng tubig ng Angat Dam. Bukod sa mga augmentation projects, ang daily water services ay ipinatupad upang iwasto ang epekto ng anumang mga hadlang sa supply ng tubig. Ayon kay Maynilad Chief Executive Officer Ramoncito Fernandez, habang ang mga proyektong ito sa pagpapalaki ng supply ay unti-unting dumarating sa paglipas ng taon, dapat ay makalikom sila ng mas maraming supply ng tubig para sa pamamahagi sa mga customers. Kasama sa patuloy na mga proyekto sa pagpapalaki ng supply, ang muling pag-activate ng 8 malalim na balon, 4 na modular treatment plant sa Cavite, 1 bagong treatment plant sa Parañaque City, ang Poblacion Water Treatment Plant, maging ang border supply sa pamamagitan ng pagbili ng treated water mula sa Manila Water at leak repairs at pagpapalit ng mga lumang pipeline. Dagdag dito, ang 8 malalim na balon ay nakabuo ng hindi bababa sa 5.6 milliliters per day noong buwan ng Marso ng taong kasalukuyan. Ang 2 modular treatment plants naman sa Imus, Cavite ay magiging operational sa taong ito, habang ang 2 planta sa Bacoor ay magiging operational sa huling bahagi ng taong 2024. Una na nga rito mga kabombo, umaasa rin ng Maynilad na mababawi ang 100 ml per day sa katapusan ng taon sa pagsasaayos ng mga leak at pagpapalit ng mga lumang pipeline.
Kumuha naman tayo ng mga balita sa ating mga kasamahan. Diyan itong ikalawang sospek sa pananambang sa photojournalist na si Joshua Abiad. Nasa kustodiya na ng Quezon City Police District. May buong detalye si Bombo Marlene Padiernos. Tama ka dyan, Bombo Victor, Bombo Alaysa. Nasa kustodiya na nga ngayon ng Quezon City Police District ang ikalawang sospek sa pananambang sa photojournalist na si Joshua Abiad. Ito nga ang inanunsyo ni Quezon City Police District Director Police Brigadier General Nicolas Torre III sa isang ambush interview dito sa Camp Caningal sa bahagi ng Quezon City sa kasagsagan niya ng ginaganap ngayon na Philippine National Police Press Corps Shoot Fest. Ito yung kauna-unahang inilunsad na Shoot Fest na pinapangunahan ng Press Corps ng Philippine National Police. Sa kanina, si kinilala naturang suspect na si Jo Marie de la Cruz Campillo alias Mata na nagsilbing spotter sa naturang krimen. Si Campillo, siya yung nakikita natin sa CCTV footage. Siya yung isa sa mga nakamotorsiklo na nakasunod doon sa sasakyang ginagamit ng gunman na sa pamamaril nga dito kay Abiad na agad naman tumakas pagkatapos gawin yung naturang krimen. Ayon kay Police Brigadier General Torre, na-aresto si Campillo sa Pangasinan Solid North Transit EDSA sa bahagi ng Cubao sa Quezon City kung saan napuha mula sa kanya ang caliber 9mm na baril na nasa loob ng kanyang suot-suot na maliit na bag. Kaugnay niyan, narito pa yung bahagi ng pahayag ni Quezon City Police District Director Police Brigadier General Nicolas Torre III. Si alias Mata ay nasa kustodiya na natin. Nahuli natin siya kahapon at ngayon ay ipapakita ko sa inyo. Old school policing. Nalaman namin na manggagaling siya sa isang province outside of Metro Manila. Inabangan namin siya sa terminal. So pagbaba niya ng bus, sinalubong na lang natin. Talagang gun for hire. Okay, gun for hire siya. Nakuhanan din natin ng baril during the arrest. So ating napakinggan yung bahagi ng pahayag ni Quezon City Police District Police Brigadier General Nicolas Torre III dito nga sa ginanap na ambush interview dito nga sa bahagi ng Camp Caningal. Sa ngayon, Bombo Victor, Bombo Alaysa, nasa 5 mga suspect na lamang yung patuloy na tinutugis ngayon ng pulisya mula doon nga sa 8 mga suspect o sa 7 mga suspect na hinahanap ngayon na kabilang doon sa mga pamamaril sa photojournalist si Joshua Abiad. Kung maalala, si alias Naad, siya yung barangay chairman sa Pasay City, ang tinuturong mastermind o utak sa likod ng nasabing krimen at hanggang sa ngayon ay kabilang pa rin siya doon sa mga patuloy na tinutugis ng kapulisyahan para nga mapanagot dito nga sa kanilang ginawang krimen na pamamaril sa kay Joshua Abiad na isang photojournalist at mga kaanak nito. Maraming salamat, Bombo Marlene. Live mula dito sa Camp Caningal sa bahagi ng Quezon City, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Samantala, nilalayon ng Department of Environment and Natural Resources na tukuyin ang pinakamahuhusay na kagawian sa pamamagitan ng follow-through multi-stakeholder dialogue sa reclamation na nakatakda sa Lunes Hulyo 17 ng taong kasalukuyan. Ayon kay Department of Environment and Natural Resources Secretary Antonia Yulo Loizaga, ang aktibidad ay makakatulong sa ahensya na mangalap ng mga input o impormasyon para sa patuloy na pagsusuri at pagpapahusay ng mga umiiral na patakaran na may kinalaman sa mga reclamation projects. Ang mga eksperto mula sa United States Army Corps of Engineers, Deltares and Japan Embassy ay magkakaroon ng kani-kanilang presentasyon habang ang mga kinatawan naman mula sa Philippine Reclamation Authority, Department of Environment and Natural Resources, Environment and Economic Center for Studies at ang Philippine Ports Authority ay sasali sa mga panel discussions. Sinabi ng opisyal na inimbitahan sa dialogo ang mga kinatawan mula sa mga embahada ng Belgium, United States maging sa Netherlands. Gayun din ang mga national government agencies, local government units at mga pribadong sektor. Ang unang dialogo noong Mayo 8, natukoy ang iba't ibang stakeholder ang mga gaps at entry point para sa pagpapahusay ng mga kasalukuyang patakaran sa mga aktibidad ng dump and fill. Nauna nang binanggit ni Loizaga ang pangangailangang bumuo ng evidence-based impact assessment ng ecological at socio-economic impacts ng reclamation dito sa ating bansa.
There's nothing like your go-to partner on the way to school, on the way to work, on the way to wherever. Dunkin' Coffee. Get it on the go. Hot, iced, or in a box to share. There's nothing like Dunkin' Coffee. Get it on the go. Kumuha naman tayo ng mga balita sa labas ng ating himpilan sapagkat itong mga eksperto naniniwalang ang mga pag-ulan na dulot ng bagyong si Dodong ay malaking tulong raw para tumaas ang antas ng tubig sa Angat Dam. May buong detalye si Bombo Kelly Cordero. Malaking tulong ang walang tigil na pag-ulan para mapataas ang antas ng tubig sa Angat Dam. Ayon yan sa mga eksperto. Iginiit ng Metropolitan Waterworks and Sewage System na ang inaasahang pag-ulan na dulot ng habagat ay maaaring mapunan ang supply ng tubig sa Angat Dam. Ayon kay Patrick Dizon, Division Manager ng Metropolitan Waterworks and Sewage System, Site Operations Management, nasa 4 na bagyo ang inaasahan ngayong buwan at inaasahan ring mapupunan nito ang reservoir at mapapabagal ang pagbaba ng antas ng tubig. Sa kabila nito, iginiit pa rin ng mga eksperto na huwag dumipende lamang sa Angat Dam at maghanap pa rin ng ibang mapagkukunan ng tubig. Hopefully, pag matapos itong Kaliwa Dam, meron na tayong pansapo na hindi lang sinasabi na umaasa lang tayo sa Angat Dam. Ginagawa na po itong mga Kaliwa Kanan, Agos River Basin that will duplicate what we have for Angat. I think ang problema natin, we became so dependent on one source, which is Angat. Di tayo nag-develop ng ibang infrastructure until very much later na na-realize natin, medyo kinukulang na tayo ng tubig. Batay sa report, bahagyang bumaba ang level ng tubig kahapon sa Angat Dam mula sa 178.03 meters noong nakaraang araw. Ngayon ay nasa 178.02 meters na. Ang Angat Dam ay nagsusupply ng tubig sa Metro Manila at sa mga kalapit lugar. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Balita naman mula sa ating mga probinsya, itong pinakaunahang Skyway Project sa Visayas at Mindanao, itatayo yan sa Lapu-Lapu City. May buong detalye ang Star FM Cebu. Ipinagmamalaki at masayang inanunsyo ni Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahong Chan na sisimula na ngayong Setyembre ang groundbreaking sa pinakaunang Skyway Project sa Visayas at Mindanao. Umaasa si Chan na malaki ang magiging epekto nito sa turismo sa lungsod dahil nakakatulong ito sa pagpapadali ng biyahe ng mga lokal at dayuhang turista patungo at paalis mula sa Mactan Cebu International Airport. Ito rin umano ang solusyon para mapagaan ang daloy ng trapiko dahil may mga exit points pa ito sa iba't ibang barangay ng lungsod para hindi na magsiksikan ang mga motorista sa mga pangunahing kalsada dahil maaari na ang mga itong dumaan sa Skyway. Ayon pa sa alkalde, wala din umanong gastusin ang lokal na pamahalaan dahil ito ay isang public-private partnership project kung saan may investors na nagbuhos ng puhunan para sa pagtatayo nito. Bukod sa walang inilabas na budget, may bahagi ng kita din umano ang lungsod mula sa toll fee ng mga sasakyan. Maliban pa, magdadala din umano ito ng kaunlaran at trabaho para sa lungsod kung saan kukunin ang mga upunganon bilang manggagawa para sa pagtatayo nito. So hopefully by September mag-groundbreaking na. Ang alignment is sa may Takan, Babag, all the way to Sibulay. Ang tinig ni Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahong Chan. Mula dito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Mga kabombo ka Star Nation, sa balita pa rin sa labas ng ating himpilan, itinuturing ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council Isabela na malaking biyaya sa mga tanim ng mga magsasaka at sa pagdagdag ng water elevation ng Magat Dam sa Isabela ang pag-ulan na dulot ng bagyong Dodong. May mga pag-uulat at update ang Bombo Radio Kawayan. Itinuturing ng pamunuan ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO na biyaya para sa mga magsasaka ang mga pagulan na dulot ng Tropical Depression Dodong na naglandfall na kaninang umaga sa Dinapige, Isabela. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan, sinabi ni PDRRM Officer Constante Foronda
na malaking tulong sa mga magsasaka ang pag-ulan simula noong gabi ng Huwebes para maisalba pa ang mga pananim na mais na nabansot na ang marami dahil sa kawalan ng pag-ulan sa mga nagdaang linggo. Sinabi pa ni Atty. Foronda na kailangan din ang mga pag-ulan para mapataas ang water elevation ng Magat Dam sa Ramon Isabela para sa power generation. Sa ngayon, anya ay patuloy nilang binabantayan ang inaasahang pagtaas ng water level ng Cagayan River kung patuloy ang pag-ulan dahil maaring magdulot ito ng pag-apaw ng tubig sa mga overflow bridges at pagbaha sa mga mababang lugar. Ayon pa kay Atty. Foronda, sa mga coastal towns ng Isabela, pangunahin na sa Dinapigi, Isabela, kung saan naglandfall ang bagyo, ay wala silang natanggap na report na malaking epekto ng bagyo. Pinayuhan naman ni PDRRM Officer Constante Foronda ang mga mamamayan na maging alerto sa magiging epekto ng mga pag-ulan na dulot ng bagyo. Blessing ito sa atin dito sa Isabela. Dahil ngayon lang ulit umulan. Medyo nakakahinga ng konti yung mga magsasaka, lalo na po yung mga nagtatanim ng mais. Dahil may mga report po na nabansot na yung mga mais dahil sa kakulangan ng ulan. Kung makaka-recover na, sana makarecover yung kanilang mga pananim ngayon. Kailangan din natin ng ulan para mapataas yung level ng Magat Dam para sa power generation at irrigation. Yan ang ating report mula sa Bombo Radyo Kawayan para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Ezekiel Kilang para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Balita pa rin mula sa ating mga probinsya sapagat itong Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office Cagayan, pinakilos na ang lahat ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, Quick Response Team at Incident Management Team sa posibleng epekto ng bagyong si Dodong. May buong detalye ang Bombo Radyo Tugigaraw. Nakahanda na ngayon ang PDRIMO Cagayan kaugnay sa posibleng epekto ng Tropical Depression Dodong kung saan nakataas sa signal number 1 ang lalawigan. Sinabi ni Roelly Rapsing, head ng PDRIMO Cagayan, na nakamonitor sila sa mga bayan ng Bagao, Gonzaga, Gataran at Santa Ana. Dahil sa posibleng mga landslide habang binabantayan din ang mga lugar na posibleng makaranas ng mga pagbaha tulad sa Santa Praxedes at Claveria, bunsod ng nararanasang tuloy na hapon. Ayon sa kanya, posibleng itaas sa red alert mula sa blue alert status ang lalawigan, depende sa magiging assessment sa sitwasyon sa mga susunod na oras. Sinabi niya na activated na rin ang lahat ng MDRIMOs, Quick Response Team at Incident Management Team para sa preemptive evacuation kung kinakailangan. Sa ngayon ay normal pa naman ang level ng tubig sa Ilog, Cagayan. Una nang kinansela ni Governor Manuel Mamba ang pasok sa mga eskwelahan mula kindergarten hanggang senior high school sa pribado at pampubliko ngayong araw dahil sa banta ng bagyong Dodong. Lahat po ng ating mga personnel ay on standby na. We're all in our QRT stations. Yung ating incident management team, they're already on standby. At any time, they will be pre-deployed doon sa ating sub-capital office na kung saan naka-base yung ating emergency operations center sa PDRIMO. Yan ang balita mula dito sa Bombo Radyo Tugigaraw para sa Bombo Network News. Bombo Ruby Away Ibay para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radyo, Bombo! Ito namang 2,000 packet ng vegetable seeds ipinaabot ng University of the Philippines Los Baños sa Albay at nakatakdang ipamahagi sa mga evacuees para sa planong communal garden. May update ukol dyan ang Bombo Radyo Legazpi. Natanggap na ng pamahalaang panlalawigan ng Albay ang nasa 2,000 packets ng vegetable seeds mula sa University of the Philippines Los Baños at nakatakdang ipamahagi sa mga magsasaka at evacuees sa lalawigan. Ayon kay Albay Assistant Provincial Agriculturist Darrell Buenconsejo sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi, hindi pa man nagkakaroon ng aktibidad ang Bulkang Mayon ay may nakalaan na talagang mga pananim para sa lalawigan at napapanahon naman ang paghahatid nito upang mapakinabangan ng mga residente. Ang naturang mga binhi ay mga gulay na mabilis anyang tumubo kaya mabilis ring maani. Gagamitin ang naturang mga vegetable seeds sa planong communal garden sa mga evacuation centers upang may pagkabalahan ang mga evacuees sa pananatili nila sa naturang lugar.
Dagdag pa ni Buen Consejo na isinailalim na sa training ang mga evacuees upang maipabatid sa mga ito ang tamang paraan ng pagtatanim at pagpupunla ng naturang mga binhi. Bago po tayo namimigay nito sa mga farmers, may mga training po tayong ibinibigay. At saka may mga agriculture extension workers po tayo nakapartner from the DA to the provincial to the down to the local government units. May mga partners po tayo na makakatulong po talaga. Pumupunta po itong mga AEWs natin sa ating mga respective areas ng mga farmers para tingnan kung tama ba yung kanilang pagtatanim. Si Albay Assistant Provincial Agriculturist Daryl Buen Consejo. Samantala, patuloy pa rin ngayon ang pagbili ng provincial government ng inaning gulay ng mga magsasaka mula sa 6-kilometer permanent danger zone upang hindi mahirapan ang mga ito sa pagbebenta ng kanilang mga produkto. Nilinaw rin ng opisyal na ang pag-aani lamang ang pinapayagan at hindi muna inaabiso ang muling pagtatanim sa loob ng danger zones dahil sa panganib na dala ng aktibidad ng Bulkang Mayon. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, Bombo Romela Sakayan Wanda sa nag-uulat for the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Oras alas 12:27 ng tanghali. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo International News. Hindi na nakikilahok ang Wagner Mercenary Group sa anumang makabuluhang kapasidad sa pagsuporta sa mga combat operations sa Ukraine, ayon yan sa isang tagapagsalita ng Pentagon. Ito ay ilang linggo pagkatapos ng 24 oras na pag-aalsa ng grupo sa Russia na isang hamon umano sa otoridad ni President Vladimir Putin. Ang Wagner Group ay tumulong umano sa Russia na isama ang Crimea noong 2014 at nakipaglaban sa ilan sa mga pinakamadugong labanan nito kamakailan. Ito ay nakatulong sa pagkuha ng eastern city ng Bakhmut para sa Russia. Sa ilalim ng kasunduan na nagtapos sa rebelyon noong buwan ng Hunyo, sinabihan ang mga mandirigma ng Wagner na maaari silang sumali sa regular na hukbo ng Russia o magtungo sa Belarus kasama ang kanilang pinuno na si Yevgeny Prigozhin. Sinabi ng Kremlin na nakilala ni Russian President Vladimir Putin si Prigozhin sa Moscow ilang araw lamang pagkatapos ng naganap na pag-aalsa. Una na nga rito, tiniyak ng Estados Unidos na nakabantay ito at ang kaalyadong bansa nito sakaling gumamit ng nuclear weapon si Russian President Vladimir Putin. Bombo Sports News. Etong magkapatid na Pinoy archers mula Baguio City humakot ng medalya sa 5th Bogor Open Archery Championship sa bansang Indonesia. May buong detalye ang Star FM Baguio. Humakot ng mga medalya ang magkakapatid na Pinoy archers mula Baguio City sa 5th Bogor Open Archery Championships na ginanap sa Bogor City, West Java, Indonesia. Nakuha ni Jatniel Caleb Fernandez ang gintong medalya sa under 9-10 meters, silver sa under 12-20 meters at bronze sa Olympic round. Tinanghal din ito bilang 4th overall champion. Naiuwi naman ni Jefta Fernandez ang gold sa under 12-20 meters at silver sa under 15-30 meters. Samantala, bronze medal din ang naiuwi ni Jethro Fernandez sa under 17 50 meters. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa magkakapatid na Fernandez, ibinahagi ng mga ito ang kanilang kagalakan dahil ito pa lamang ang kanilang unang pagkakataon na lumahok sa international competition at nakapag-uwi na sila agad ng mga medalya. Experience there, it's very exciting, and then the hotel was very good, but in the range all the people there is kind, but one Indonesian coach helped us and changed our swimmings to veins. The veins, it's a little bit heavier, but we don't give up. Just be happy and enjoy the game and always train hard. Ibinahagi din ng kanilang ina na si Maria Cristina ang ilan sa mga challenges na kanilang kinaharap sa naturang kompetisyon. Umaasa din ito na sana ay mas mabigyan ng atensyon ng mga local athletes na lumalahok sa mga international competitions, lalo na't may kinalaman sa financial support at mga incentives. Most national games, archery, napakalaki po ang ambag nila, lalong-lalo sa gold medal. At itong mga batang ito, silang nagre-represent po sa atin. Actually, international, marami pong pumunta sa amin, sa club namin na self-funding. Sana wag nating hayaan ang mga bata natin na, kumbaga, eto na nga,
scouting na, kinukuha sila ng ibang bansa, huwag nating hayaan. Kasi Pilipino tayo meron naman po tayong budget. Sana ilaan naman para sa mga bata yan. Matatandaan na ang magkakapatid na mga Fernandez ay nag-uwi din ng mga medalya sa Batang Pinoy 2022 National Championships na ginanap sa Vigan City, Ilocos Sur noong nakaraang taon. Iyan ang report mula Star FM Baguio. Para sa Bombo Network News, Star DJ Nash para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Balik na din sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Good news karon para sa mga NBA fans, partikularmente sa mga supporters ni Kai Soto kay ini siya ang nakahampang na sa bahin karon sa Orlando Magic sa Summer League. Nakascore si Kai Soto sang 6 ka puntos, 4 ka rebounds kag 3 ka mga blocks sa sulod iya sang 13 minutos. Sa aton sining mga kabombo, grabe karon ang ang paghinugyaw sa mga fans sa Orlando Magic, partikularmente ni Kai Soto. Sa aton sining mga kabombo ti panugod na balay ni Banwa sang career or malawig sini iyang career or stint dira iya sa National Basketball Association sang 7-footer sang 7-footer sining iyang full-blooded Filipino. Sa aton sining mga kabombo araw mga birada sini ni Kai Soto sa iya sining paghampang. Sa aton sining mga tagpalamati. Araw may naggalusot dira paggalusot pakon kabuon sa ni Kai Soto sus Maria Kagusepo kabo sa katama. Sa aton sining mga kabombo kag may ara pa karon sang slam dunk. Double-handed slam, are perimeter shot, gin-display man ni Kai Soto ang iya sining ability sa perimeter shooting. Nothing but net dito sa aton sining karon niya nga mga kabombo. Ti ginapinsaran na ni karon sang pila ka mga NBA teams, particularmente sa bahin karon sa Orlando Magic nga mo ang nag-invite or nag-acquire sa Kai Soto sa paghampang sini sa ila nga team. Nami tani ko makabungguanay sila ni Wimby Black, ni Victor Wembanyama. Para mabalaan tingin kung sino ang bakod sila. Drafted player kontra undrafted nga player. Sa aton sini nga mga kabombo. Anyway, kabay pa nga magpadayon ang mayo sini iyang hampang kag karir ni Kai Soto dira iya sa may National Basketball Association. Ang oras naton 35 minutos na nakaligad sa takna sini nga las 12. Standby kay tingwa naton ring nga malabot ang linya ni Honorable Leonardo Bilasa. Siya ni ang chairman sang Infrastructure Committee sa bahin karon sang Sangguniang Bayan sa Banwa sang Pavia. Of which sa manumduman naton last time sang ma-interview naton diri si SB member Pete Rimañez nga makatatlo na kabeses gagin invite ang Department of Public Works and Highways Regional Office 6, particularmente si Director Nery Bueno, agud iya nga mag-attend sa ila sining hearing or sa ila sining session. But to no avail, may mga changes dito sa mga pagsulundan, kay do kasubong kuno ginadribble-dribble, may mga delays, so on and so forth. Now, ang nasambit sini iyang resolution ang ginrefer sa Committee on Infrastructure and Public Safety, of which si SB member Leonardo Belasa ang nagauyat sa karon siniyang nga mga tinyon. Now,
Pila diri sa mga ginahingyo sang DPWH or sang Sangguniang Bayan sang Pavia, Bomomel, if you may, no? Sandig diri sa letter sa aton sining matag palamati, pangayo sila sang results sa mga test or katulad na bisang soil test sang third party consultant. Luyag sini nila nga samtang ginahulat ang engineering intervention, may mga safety measure nga i-install diraya sa may ungka flyover kag Aganan flyover. Ginapangayo man nilang kontrata between sa IBC or the International Builders Corporation and the Department of Public Works and Highways. Ang progress ng construction, whether how many percent already had been done or accomplished. Percentage of payment released by DPWH to the contractor. Original detailed engineering design of Ungka Flyover and Aganan Flyover, kag ang revised detailed engineering design of Ungka Flyover and Aganan Flyover. But sunod diri sa letter sang DPWH Regional Office 6 sa kay Honorable Leonardo Belasa, hindi sila maka-provide sang kun anuman nga mga dokumento or any updates bangod kuno nga ti mayara na sang ginfile nga kaso sa Office of the Ombudsman. Ti nagakahangawa karon ang mga pumuluyo sa banwaya sang Pavia. Hindi man niya tanan nga tao sa banwa sang Pavia structural engineer. Ang mga opisyales dira hindi man iya eksperto sa pag-assess whether or not nagapose ang danger ang mga unfinished mga ginpang suspend nga proyekto karon sa ila siniiya nga area. Just like sang Ungka Flyover nga ti may mga pag-usmod as per reports. Naintindihan naton mga pumuluyo at the same time mga opisyales sa banwa sa Pavia nga ti assurance ang ila sini nga ginapangayo. No? Pero unfortunately daw bungol pa sa bungol ang Department of Public Works and Highways. Sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Ti do nagakasubo kita mag-amo sini banwa kay daw ginhimo paya karon nga rason sang Department of Public Works and Highways ang complaint sa Office of the Ombudsman para nga hindi na iya maka-update pa. Now, sa pumuluyo kung ano ng plastada dira sang Ungka and Aganan Flyover. Tisandi gani sa letter man diri sang Department of Public Works and Highways ang findings sang Abinales Associates ni bala. Ti June 30 pa to na submit sa kay Secretary Bunuan. Dugay-dugay may isa na kabulan. Why kita kahibalo kung ano ang plano, anong engineering intervention ngayon sinipatigayonon. With that, mga iyo pagkikita sa dugang siniiyang mga impormasyon, may ikaw po naton live via Messenger karon si SB member Leonardo Belasa. SB, si Bombo Cham, live ikaw sa Bombohanay sa Udto. Good afternoon, sir. Yes, Bombo Cham, mayong udtogid sa imo. Aha. Alright. Now, what's the latest kay sa pagkahibalo ko? Una-una, 3 times na ninyo ginpatawag ang DPWH Regional Office 6 or any of its representative nga magtambong sa inyo siniya nga sesyon. May ara pagid sang latest kamo nga padala sini nga letter, invitation para nga magtambong sila. Nakatambong bala ang taga DPWH sa latest session ninyo, SB? Una-una, Bombo Cham, no? Panamiawag ko sa maayong udto sa imo, sa management sang Bombo Radio, kag sa pumuluyo sang banwa sang Pavia, kag sa kabilugan nga makabati sang inyong sikat nga programa sang Bombohanay sa udto.
Anyway, Bombo Champ, just last Wednesday, nabato namon ni ang response ang DPWH in which nga gin-invite namon sila last June 21 sa amon nga session. Anyway, hindi pa ni ganit ani June 21 mga previous dates pa kay tungod nga ang nag-invite sa ila sang Pormiro ang chairman sa Committee on Infrastructure, but then chairman sa Committee on Transportation, but then determine sang mga upod ko kag sang amon vice mayor nga ang concern is all about infrastructure and safety. That's why nga nagbalik ini ang amon nga wala madayon namon dayon mapadala ang amon sulat tungod nga ginbalik sa konseho kag pasaran liwat sang resolusyon kag sang committee report nga kung sa diin gina-invite namon sila sa pag-update man kung tani sa amon since nga we are the recipient of the project para may maipahatag man kami sa mga tao diri sa Pabia kag sa bilog man nga nasakupan sini nga flyover. Pero may latest update anong sabat sang DPWH kay as per information kag sa dokumento nga ginauyatan ko dire hindi na sila kuno maghatag pa sang any updates or information regarding this matter SB Belaza. Yes, amo na di ang nakasaad man sa sulat nila Bobocham no nga since nga nga may pending case na kuno sa ombudsman, hindi na lang sila maghatag sang ilang para nga hindi kuno ma-preempt ang aksyon sa secretary kag makapangita sang the best ways kung paano masolusyonan ang ina nga problema. Amoy na nakasaad sa ila nga sa akin balos nga sulat kag wala sila mag-attend sa amon nga imbitasyon sa ila. Now, SB, kasano nyo ninabaton ang letter from the regional office ang DPWH? Just July 7 nila email so na-receive namon July 12. Na-receive ko July 12. Okay, via ano ang pag-mail nila? SB? LBC pa? Via LBC Bombo Camp. Lapit man lang opisina sa DPWH Regional Office 6 ari man lang di sa may Fort San Pedro kung hindi ako sala kagang banwasang Pabia hindi magid layo hindi ka naman magtabok sa dagat pa or whatsoever pwede man gani guro nga dagun-dagunan lang nila kag ipadala sa inyo ipa-receive sa inyo sa nikitalatapan SB. Yes, Bombo Champ no. Siguro ano lang sila nga it must be official kay through courier bala. So libcap gali ang padala nila si Bombo Champ. Libcap. All right. Ano kung tani ang mga main points or mga queries ninyo natuhoy karon sa estado sa Ungka flyover kag aganan flyover nga pangayoon sa DPWH or anong inyong siningang purpose nga ginpatawag nyo sila SB? Well, sa una namon nga pagpatawag to sa ila Bombo Champ, na-explain naman nila tanan-tanan ang ilang ang status nga hindi anay pagyan tungod nga sige pa ang movement nagasalop pagid. So by that taniking kasugtanin namon nga every month ma-update kami sang tanan nila nga mga nga mga movement or whatever nga obrahon nila pero unfortunately daw kung hindi kami magpatawag wala man sila kapalapit sa amon tapos amon nga latest namon nga pagpatawag ginbalusan na lang kami nila sa sulat 3 times naman sila nakakadto kag naka-explain sang ilang mga nga status sang project. But then, since nga gahulat kita bala Bombo Champ, sang mga resulta or whatsoever nga
mangin aksyon nila. Ang una malang ngagin ayo, anyway, this is not my hindi ako sinang proponent, no? Yes. This is a collective ideas from every SB members. So, one of the SB members, especially ang chairman sa Committee on Public Safety, nag-ayo nga siyempre ang amon nga joint committee naman lang ang amon nga committee report. So ang niya pwede ta ka makapangayo sila sang safety measures that they will install while awaiting for the engineering intervention in the Ongka flyover and the Aganan. It's because nga sa Nabalanta Bumbucham nagasalop siya. So we don't know what is under, no? Wala kabalo kung ano ang ginasalopan niya, basi gulpi na malang bala magsalop dire-diretso. Kaga kung whatever, basi ano bala matabo sa mga riding public ta, sa mga netizen nga nag-aalagi dira. So amo na ang ginayo sang isa naton ka SB member nga kung sa diin amo tatani ang gusto namon ayoon sa ila, but then by that amo ni ang sabat nila. Hindi na sila maghatag sang ilang statement kay may kaso na, which is nga kung ako maglantaw hindi man tayo sa kaso Bumbucham magtutok kundi ang safety subong sa mga tao nga nag-aalagi dira, hindi ba? Yes, sir. So amo na yung ginayo namon. Okay. Kag nakita naton ang mga requests nyo da, just like abi isang installation sang mga safety measures, ang results sang soil test sang third party, kag ining mga kontrata, progress sang construction, percentage sang payment, original detailed engineering design, kag revised detailed engineering design. Sa aton sini nga paglantaw, personally sa akon nga paglantaw, kag siguro ma-agree man ang mga kabumbo naton nga nagapamati naglantaw sumong sa aton nga why man ini sang epekto pananglitan kun ihatag sang DPWH sa sangguniang bayan sa Banwasan nga Pavia, SB? Yes, Bumbucham. Wala na isang epekto sa kaso. Kay actually before ko di subong mag-abot sa balay ko, kaya rin ako subong sa balay mo. Yes, sir. Halin ko sa city, nagyan ko ang flyover, kag tama nagigkalain sang hitsura, sang area, akon sa diin, dra ginatumod nga dako gid ang salop. I think that is pier number 6 or number 4. 4, 5, 6. Kaya nakita ko, 4, 5, 6. Kaya nakita ko Bumbucham, ang number 7, I think ang number 7 dira ga pakadto, duha na ya ang haligi, no? Duha na ya ang kolom. So isa ni sa ginapangayo namon ang original detailed engineering design. Kay base bala Bumbucham puweta kabalo base ang sa original dito duha na ang haligi. Sa gin-install sang kontraktor base isa lang blaw. So that's why nga nangayo man kami sang detailed engineering design sang ang original. Kay because nga sa sini nga sitwasyon subong wala sang itudlo nga balasulon, no? So pwede bala na nga wala sang balasulon sa amo nga sistema kung ang nag-drill to hindi to sa pagbasulon, kung ang nag-implement kung ginbuy na niya nga ligi hindi na sa pagbasulon, kung ginpabayaan sang DPWH sige lang, hindi na lang pagbasulon, pabayaan na lang amo na bala Bumbucham. So by this wala man kami be power as an SB member to summon demo. Yes. What we are doing Bumbucham is requesting them amo lang nabla pass resolution. That's it. That is our power as an SB member abi. So hopefully nga tani matinapangdan man sang iban nga mga leaders naton, no? Nga i-plus target kung sino ang may sala kag kung sino ang sulokton. But unfortunately Bumbucham nakita ko, no? Ako mismo during the time nga nagpanghagad si SB member sangguniang panlungsod
Plaridel Nava, with Attorney Dan Cartagena, with Attorney Eldred Antiquera. Actually, hindi man tanan nga measures nga ginapapasar nga kag nabatian ko ni Councilor Plaridel Nava, agree ako. But then sa pagpangayo niya, in fairness to him, no? Sa pagpangayo niya sang mga pumuluyo, sang mga tao, nga ma-rally kita, mangayo kita sang matingob kita para maging matunog ang aton nga tingog sa pagpangayo sang justisya sa sino nga natabo sa aton nga project nga which is 680 million plus 805 million dito sa Aganan, which is more than a billion. So, daway gid sa may nag-abot nga mga pumuluyo, which is nga ato kami na dito, kami ni SB Trimañez, SB Pajardo, I think ang teacher nga representative sang Teachers Act, si Maximo Montero, ato na to kami galantaw. So, pila ka nahot lang ang tao nga nag-attend Bombo Champ, which is nga, kung ako mag-analyze, ang mga pumuluyo, ang mga tao sa bilog nga probinsya, 90% Bombo Champ, kontento na ya, nga adlaw-adlaw sila matrapikan da, kag kung saan o na madayon ang kag kung saan o na masolusyonan. Wala may jutay kaayo ang nag-attend. So, amo na analysis ko. So, by this Bombo Champ, kami mismo gawander kami nga sa amo sini nga sitwasyon, wala gid sang may mga groups of just like Catholic bishop, no? They said mga organization nga they said may anomalya ang project, pero sang panghagad ni Attorney Plaridel Nava, diin sila. Amo na bala? Ang mga estudyante nga nagatraffic adlaw-adlaw. Sa tunga time, that's the time nga mag-rally kita para mapaabot na sa national government nga hindi kita kontento, nga imbestigahan ini, nga may focus ini nga project, kay kung wala isini matawbo. So amo na ang tanaw man tani namon kung pwede lang galing kay ti amo na ga-imbitar kami sa DPWH, balusan na kami sa sulat. So by that hindi man namon sila maakusar. But ang accountability nila sa pumuluyo, bangod sila nga proyekto damo ang nahalitan do kasubong nga ginapalagyuhan nila, SB, no? Kag amo nang isa sa mga masubo nga realidad karon, kag sandi gani sa imo sini nga pagpayag daw dismayado ikaw sa panawagan ninyo nga magtipon dito sa mayong flyover kag magpabutyag sa inyo sini ang kalain man sang buot, at the same time pagka dismaya bangod sa sining palpak nga proyekto. May mga plano pagid balak karon ang Sangguniang Bayan or even within sa imo sini nga kapasidad as SB member kag chairman sa Committee on Infrastructure together with sa iban sininimo nga mga colleagues dira sa Sangguniang Bayan sa Banwasang Pabia nga maghimo pagid sang dugang nga mga lihok agud nga mabatian na gid ang inyo sini nga tingog eventually, SB Belasa, sir. Yes, Bombo Champ, no? Ma-convene naman kami sang mga SB members nga mga upod namon kag affected sa sini nga problema, especially ang transportation, ang public safety, kag at the same time siyempre sa akon nga committee ba ang sa being a chairman of Committee on Infrastructure. So matipon naman kami as long wala kami may makita nga mga safety measures nga ginabutang ang DPWH. Siguro ayoon gid namon Bombo Champ nga every week mapadala kami sila sang sulat. Ano na ang safety measures nga ginapa namon kag sa bulig man ninyo Bombo Champ. Yes, I know nga Bombo Radio is very powerful sa pagkot-kot sa mga problema, especially sa mga problema nga ginaduwa-duwaan ta nga may something wrong nga mga problema pareho na sa aton nga ungka flyover. Okay. But SB, aluyag ko lang may baluan. Sa bahin sang
concern sa banwa iya sang Pavia. Bangod man gani sa pagpangduwa-duwa abi nga basi kung padayon na nagausmod or gulpiyada lang mag-usmod direkta magkalarumpag inang flyover pahilayo lang. May mga plano man kamo together with the chairman sang transportation abi SB member Trimanyes nga mag-install or mahimo sang legislation nga mag-install kamo dira sang mga traffic signs or most probably maghimo sang resolution, ordinansa or kung ano dira ang mga medyos posibles nga mahatagan lang sang nagakigo man sini iya nga abiso, spread awareness abi sa mga motorista naton dira iya sa nagalabay sa may Ungka and Aganan flyover. SB member Bilasa, sir. Yes, Bumbutsam, no? Istorya namon ni SB Trimanyes, mitingon namon ang amon mga membro, aga sentro si SB Roy Goraseta nga maghimo sa hagna nga ipatupad namon nga butangan sila da sa mga warning signs nga amo sila dangerous to pass this way because we don't know Bumbutsam basi bala gulpi lang maglinog. Actually, kung doktor ka, Bumbutsam, kaga mag-opera ka sang isa katawo, magsala ka, isa lang katawo, mapatay mo. Pero ining engineering project nga ne, ining flyover nga ne, once nga madisgrasya ka ne, kag malusod, isipon, tagin ni kung pila kabilog madisgrasya, kabay pa nga hindi lang. Kabay pa nga hindi lang ka ne. Insakto na engineer, insakto na SB member Bilasa, sir, imo nga analysis nga konduktor katuod, may magsala lang dira sa imo nga pag-perform sang operasyon, kag litro mapatay pasyente ti isa lang na. But kung may litro ko ganiyo kung may diferensya sa gina-construct nga mga proyekto, particularmente kung amo na kadlag ko, kag kung anong matabo, so damo gid ang mahalitan sini. Anyways, SB member Bilasa, sir, magabalik kami, magatutok kami kaupod sa inyo dira from time to time, kuha kami sa mga updates sa mga lihok man sa Sangguniang Bayan regarding sa Ungka kag Aganan flyover. Thank you so much for your time kag sa pag-share sa information Sangguniang Bayan member Bilasa, sir. Thank you man Bumbutsam sa paghatag mo sa akon sang tiempo kag sa tanan nga palamati nga kabumbo sang Bumbo Radio. Kabay pa nga ang imong programa magpadayon kag magdamo pagid ang imong magpalamati. God bless us all, Bumbo Champ, kag sa tanan nga pagpalamati. Once again, thank you so much and good afternoon, SB member Bilasa, sir. There you have it sa aton sinimang kabombo, chairman sa Committee on Infrastructure sa banwa iya sang Pavia, SB member Leonardo Bilasa. Ang ginahingyo sang Sangguniang Bayan hindi na ma-provide sang Department of Public Works and Highways, Regional Office 6. Bangod, nga ti may ara kuno sang complaint nga gin-file sa Office of the Ombudsman. Ti kunlan tawon naton ining mga ginahingyo sa DPWH sang Sangguniang Bayan, makaapekto bala ini sa complaint nga gin-file sa Office of the Ombudsman, ang safety measures, ang pag-install sang safety measures, samtang nga nagahulat sang engineering intervention sa Ungka 2 flyover kag Aganan, makapekto bala sa kaso or sa sining complaint, pending case sa Office of the Ombudsman. Ang pagbutang bala sang safety measures makaapekto sa mangin lihok ni Secretary Bunuan. Makapekto ay hana sa aton sini makabumbo. Ang pag-provide or pag sa publiko, of which nasa publiko naman ini, no? Ang findings ng Abinales Associates Engineers and Consultants or AAEC nga gin-submit sa kay tawag sa nga ni Secretary Manibunuan sa June 30, but ang first
soil test kuno prior sa construction sang Ungka flyover, of which makabig naton ini nga isa iya ka public document na banwa. Insat, hindi iya pag-i-provide sang Department of Public Works and Highways. Now, progress sang construction sa Ungka Cagaaganan flyover, kontrata sa tunga sang International Builders Corporation kag Department of Public Works and Highways. Percentage of payment nga na-release sang DPWH sa kontraktor. Original detailed engineering design sang Ungka flyover and Aganan flyover. Revised detailed engineering design of Ungka flyover and Aganan flyover. Makaapekto bala ina sa kaso sa Office of the Ombudsman kung ihatag sang DPWH sa Sangguniang Bayan sang Ungka Pavia. Ano mangin epekto sina? Kung ihatag ang ginapangayo sang Sangguniang Bayan sa Pavia, anong mangin epekto sa lihok ni Secretary Manny Bunuan? Oh? Hindi bla? Ti kon si SB member Dudoy Balasa pa, no? Ang iya sining hambal, siling niya napangayo na namon ang detailed engineering design kay siling niya basi bala duha na daang ano ganitong term ni SB Dudoy gina? Ang do haligi, no? Pero tingin isa lang bala. Mga kasubong sinakiti gusto man lang iya sang Sangguniang Bayan nga maklaruhan mo. Kagang pinaka-importante dira sa tanan, may assurance hindi lamang ang mga opisyal sang banwa sang Pavia, kunti pati ng mga pumuluyo nga nagaagi dira sa halos matag sa kadlaw. Oh. Tibangod sa sining gin-file nga kaso sa aton sining nga mga kabumbo, way man gani iya sang ginpagwa sining nga order nga untaton anay dira ang kun ano man iya nga mga pagbutang abisang mga warning device para iya sa public safety. Kay ti makabig naton nga ang Ungka flyover kag ang Aganan flyover amuning pinakadako nga hazard sa mga pumuluyo dira nga daan nga ti nagausmod kag kun si SB Bilasa Pampambalo way kitak balo ba si kun diretso sinang pag-usmod niya kag magkalarumpag na tidako pagin sini nga problema later on. Now this reminds me sang may schedule subong mo sang regional ganing schedule subong do mayara sang ang kagapon to nga Regional Development Council meeting. Now, tapos sa Regional Development Council meeting kuno may time lang kuno may time lang kuno nga pasudlon ang media, may time nga pagwaon ang media. Tinano klase istoryato ni man ngano may ginatago sila to nga pagwaon na media para sila lang kabalo? Tegdaw kasubong balangati kung hindi maghatag sang ang ginahingyo sang SB sang Sangguniang Bayan sang Pavia ang DPWH. Sa aton sini makabumbo may ginatago-tago ang Department of Public Works and Highways. Ano may ginahitso pa kamo nga script? Ano may mga pangsunog pa kamo dira nga papilis or may ginapang tago pa kamo nga papilis para nga sa ulihiti hinipsanay na lang? Sa aton sini nga mga kabumbo. No? Ti nagakatingala kita gani nga June 30 to ang result sa Binales Associates to. Ara na sa kamot ni Secretary Bunuan ti granting for the sake of discussion nga pila pa lang 14 dias within sa 14 days why gidya sang recommendations kung anong himuon na dira kisyo mayara sang kaso sa Office of the Ombudsman.
daw kasubong iyang wise ang sense of urgency sa paghatag sa nagakigo ng itulupangod nga nagapose ang danger sa mga pumuluyo, sa mga motorista sa tagsa kamatag adlaw nga nagalabay dira sa may bahin sang ungka kagaganan flyover or aganan pavia or ungka pavia. Ti ko magpadayon ini banwa nga daw kasubong iyang for compliance sake or pabuyan-buyanan lang sa mga opisyales naton sa aton sinima kabombo ang sitwasyon karon naton diri sa syudad kag sa probinsya sang Iloilo kutob sa mga nagaagi dira sa may ungka kag aganan flyover kabalo kamo banwa kun anong estado nyo. Daw pariho na kamo karon sa mga miyembro sang Philippine National Police Armed Forces of the Philippines. Ngaman, ano gani kon profesyon nimo ara ka sa militar? Kon ang profesyon nimo ara ikaw sa PNP? Di bala ang pahayag sini nila kung amo sinang profesyon nimo, ang isa nimo katiil, yara na kuno sa lulubngan? By now, sa aton sinima kabombo, sa tanan nga nagalabay nga mga motorista dira iya sa may ungka kagaganan flyover or sa area dira sa ungka pavia kagaganan pavia, no? Tingin na konsiderar or i-konsiderar nyo ng inyo kaugalingon nga kung maglabay ka mo dira ang isa ninyo katiil ara na iya sa lulubngan. Kay ti why sa may makahambal sa ton hambagan ni SB member Bilasa siya ti paano abi kung may maglinog kron? Sa ton sinimakbombo o pwes kati why ta na gina pangayo kag kabay pa nga hindi lang matabo. Ti mapabungol-bungol, mapaapa-apa na lang ya ang Department of Public Works and Highways. Mambal guro si engineer ni Ribuino, total inog relieve na malang kundi, ilislan malang kundi, bayda! Same as with sa kay Secretary Manny Bunuan, kay do matunog man ang istorya, karon nga do, silikaran man siya, or sikaran siya kag palinon man as ni Department of Public Works and Highways sa Secretary. Basi ko na muning ginapaganot nila banwa, nga do, ti do suway lang butangan na nila nga noted. Pero why nila ya ginakonsiderar ang sense of urgency para iya sa public safety diri sa syudad kag probinsya sa Iloilo. 8 minutos na kaligad sa takna nga launa. Sa aton sini nga panumbalik ka banwa dugang nga mga balita kag impormasyon. Pagpangimon, ginalantaw rason kung nga agin papatay si Alejandro Nino Panes Jr. Sandig iya sa isa sa mga arestado, ginsugo lamang inisilak kuno ni Rini Boy, alias Rini Boy, nga yara dito sa Bilibid, New Bilibid Prison sa Muntinlupa. Ti sandig diri banwa sa pagpanalawsaw sa Bombo Radio, may isa ka babaye nga nadakpan man sa bypass operation sang Hulyo 6. Kagamo ni kuno ang ginamigamiga ni alias Rini Boy nga ginasugat dulong man ni Alejandro Nino Panes Jr. Ti ini ang isa sa mga ginatutukan sumungkon bala pagpangimon ang rason sa pagsugo patay sa kay Rex Amoroso kag saya sinima kaupdanan sa kay Alejandro Nino Panes Jr. kag nanuano man niyang kapitan dito sa may banwa sang Saragao, mabaligya na nilang ka Cebu sa sulod pa ka sa sulod pa ka Barangay Hall. Tani sa Witing Seed lang kap. Balikan tayo ni matapos ang pinaka-importante ng mga panumdum. Oras, 10 minutos na kaligad sa tak ng alauna. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic.
nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for July 9 to July 15, 2023. Sa Hulyo 14, Biyernes, spend the first day of your weekend sa Plazuela de Iloilo kag be entertained by the Rains Band sa Thank God It's Payday. Magasugod alas 6:30 sa gabi. Ang Valhalla Band, isa sa mga best new age rock bands sa Iloilo, ang nagpreparar sa great lineup of songs for one great musical night sa Concert at the Plaza, blasting off at 6 p.m. sa Hulyo 15, Sabado. Sa among nga musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mags, kag iban pa ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Hulyo 16, Domingo, imbitado ang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa among adlaw nga paghahiwaton sa La Tolda, mag-aumpisa alas 11 sang aga. Sa tion sa misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga makatuon kita nga lubos nga makapatawad sa mga nakasala sa aton, agud nga mapatawad man ang aton nga mga sala. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang o kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kun ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993.
Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sa bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa Philippine Standard Time, 18 minutos na kaligad sa tak ng alauna. Balik sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Nag-standby karon si Bombo Peter Jan Nabayaska, mga update sa aton sini nga police reports. May kapitan nga ginsubject sa bypass operation, sandig sa operatiba, mga operatiba. Dito siya nabakla ni sang illegal drugs sa sulod sang Barangay Hall. Kag pagpangimon, ginanantaw sini iyang rason kung nga gipapatay si Alejandro Niño Panes Jr. Ay ning natabo bla sa may North Fundidor sa distrito sa Mulo. Storyanta na dugang dari karon sa aton sini nga palatuntunan na Bombo Anay sa Udto. Check nato na linya ni Bombo Peter Jan Bayaska, PJB Master sa report, please come in. Bombo Champ, yara na karon no, nahunong sa carousel sang sa Pente Station. Ining si Kapitan Bernard Galaxy, no? Dira sa may barangay Inagdangan sa sentro, Banwa iya sa Saraga Iloilo, nga ko sa dinti matak na alas 7:20 diri. So gina-operate rin sa Saraga Pente Station sa pagkatunguda dira ni Police Captain Rafi Sinieres, ang acting chief of police dira sa may Saraga Pente Station. Kakip rin ang PDEO o kon Provincial Drug Enforcement Unit ang nagatigayon, madali nag-augment rin sa may Saraga Pente lamang matigayon ang ining bypass rin sa sining punong barangay. So diri ka ginapanginwala iyan ni Kapitan ang ining pagtudlo sa iya nga sining inisya ang nagaduso o kon nagagamit rin sa sining ginadumilian nga droga. Dira kag pastor niya man diri sa bersyon niya nga ini siya naghalin dito sa iya sining partidos balang na nahimatayan. Dira man sa isa ka barangay sakop sa Banwa iya sa Santa Barbara Iloilo. So gintakibot gani ang ining patigayon sa pagsulod sa operatiba sa iya nga ko sa dinti dira ini siya nagatiner iya sa sulod sa Barangay Hall gid. Ang Barangay Hall sa Barangay Inagdangan sentro Banwa iya sa Saraga Iloilo.
dumaagi ka pa bala sa main gate sang gym nila, tapos masulod ka dito, kag magsulod ka dira sa may kadakan si Dalom, sa daw sa ground floor ni Sabla, kag may ara ini siya sa second floor Bombocham, kag dito na pahamtang ning opisina iya ni Kapitan, kag dito man ini siya nagkatulog, kag sidulod diri sa aton sini nga operatiba. So diri kag na insist ni Kapitan nga samtang kakatulog siya, so dito kag gulpi nga baklid di siya, kag dala dito sa pihak sini nga hulot, kag pahapa, kag dito kag na version niya na ini siya ang ginsudlan diri sa item kag kalakip diri sa sining kwarta, kay siling niya iya kwarta malang personal nga kwarta niya mga 3,900 pesos. Pero sa ulihin nga daw nagdamol kuno ning iya sining bulsa, aga dito kag sang ma-check na diri sa mga pulis naton, may ara na ini siya sang 22,000 pesos diri Bombocham sa iya siling bulsa kag amotong gamit ga siling drug kon ang bypass money sa gintransaksyon sa operatiba sa iya dira sa sulod iya sa barangay hall. So inatanan gina panginwala niya. Kag same time ti ining mga 11 tanan ka mga association siya bo daw yung duwa diri da video dako ri siya Bombocham. So nagabalor ni siya mas or minus mga 81,000 pesos ang balor sang mga kabilugan nga iting na pang tigayon ma-recover sa iya diri sa sining kay Kapitan Bernard Galaxy diri Bombocham. So, yari ba sa kabahin, no? Sa pag-version ni Kapitan, ang puro barangay, direkta diri sa mga pag-ingutan naton, direkta sa may kapsal sa may Saraga, PNP Station, Bombocham. Ang tunga. O, ti karon, ang nabilin ka na kon is 3,900. Amo po itong nagaling sa matyan? Amo itong dara ko nga kwarta. So pag uli ko, amo ra nga 3,900 ang bilin. Ti karon, pag pukaw na ka na kon, sa umpisagid ka, kwan, ang kahita ko daw pinangita da. Kahita mo din, kuwara kita ko ha? Na, ginbuol da. Tapos buol, ginbuol da, tapos ginlot-lot da giya sa hawa ko balik. Tapos dinarada ko to sa isa ka kwarto, kag tuya pahapon, kag pusasan, dara, sulod sa bulsa kung hanggang nagdamol ang bulsa kung jagi sa pihak. Amo ra to may kwarta nga dito. May kwarta, kag may sabo, kay ang pouch nga to nga kahita, anda to amo tuya to ginsudlanda. Ang isa ka sa sig, ginabit-bit, isa ka pules, nga amo to kuno ang bakal nga 20 mil. Paano, amo to itsura ka sabo na, sinong bakal 20 mil pulbos nga to? Kaya mo pa rin wala ang ganyan nga waay takon bisan isa ka sa sito ya. Pero sa una itong information nga may nakatudlo sa imo nga nag-engage sa kuno nga gagamit. Di dapat amo ra gani ang hambalda nga kay isang hapon gin baklan dako. Insa nga way dako gidakop. Kag kaina ang hambalda may baklanay na tabo aga pa. Paano magbaklanay na tabo aga pa kay sandang nagpukaw mismo katurog ko? Hindi nang bakla na dyan. Tanaw mo nga rason ka, nga siling ti kay lapit ng barangay eleksyon subong, ano? Ati, way man takon nga kwan nga abi, may kantanan dyan sa eleksyon. Ati, ano pagpadlagan tayo yata? Kay pro kung way ka madako, pagpadlagan ka? Ati, kung may kontra mapile, so siguro daw hindi ko, pero kung way ti mapile, ti ba obligar ko? Ay, sige. Kaya mapaway rugid man tuyo ko eh. Paway na. Tapos ang imo barangay hall ko, kapuro to inukay to. May mga drug paraphernalia pa na pagkuha. Hindi mag-inukay si inukay da. Tapos ako ba ko niya. Ito yung mga drug paraphernalia to kasi rin. Gambal gani ko nga kumplituhon nyo tanan. Kay so kumplituhan nyo. Na kaya CCTV mo kay dismantle para hindi mag-operate. Sino nagambal ka nanda nga dismantle? Ginbaklan ko gani kahapon ka baterya ang remote. O garing hindi takong kamaan. Na, hindi ka magkamaan mag-operate? Hindi, kay ti mag-ula na dyan tapos, amor gani nga gambal ko, bisan sa cellphone ko gani, text lang tawag manaan ko. Gani o. Pero sa matungko mo, kapitan, naglawig-lawig ang mga kapitane sa bungkap, may mga masiling ka nga kung ano nga mga development sa barangay mo dira, sa barangay, para at least pala mapumuluyo mo, kabati man, kung ano masalang mga mensahe mo. Ang pumuluyo ko nakita daw maradyan kung ano ang pag-risgo ko kananda.
Kag kung parte sa mga development sa barangay dyan, siguro tinagamuro ang barangay dyan. Ikumparar mo sa kang una, aros-aros na konkreto ng barangay road may covered gem rosanda. Sa pagpungko ko lang. Pero tikon sa tabo subong, okay malang. Akong tanan, siyempre ipakigaway ko man akong personal nga dyan. Kinamataro mo. Oo, kinamataro. Tagadiin kami ngatawan ko, kaptutan nila ka? Sinumtutan, inaglangan sintro takong get. Diyan kita ako matawo. Amura gani. Paano maging tawagan na nga si Alias Maoyaw? Mamukang gamay ko. Kung bugnohon mo tako magtuta ko sa eskwelahan, gahibi takon. Gamakoy ko. Hindi mo takon mabugno ko gagtuta ko sa eskwelahan. Kaya mo naging nahalpagayon. Kaway kaya gamakoy. Waay takong gainom ka makurubog ng rimnon. Waay takong gainom. Kaya nakakoy mo yung ginako, Waay takong. So Bumutsam, so dapat Andre si Kapitan Bernard Maoy, Bernard Galatse, alias Kapitan Maoy, ang maling hayok niya. Dari sa karonti hugot na na panganwala, dari involvement niya. Dari sa sininya ginagabila ng droga. Sa kamahin no, sa paglapot manaton sa versyon sa pulis manaton, dari Bumutsam, kasi nang si ginagabila lagson dari kay Kapitan. Dari ba si Police Captain Rapi Siniere sa ating pulis sa may Saraga 20. Okay, based ito sa sa aton nga investigation na mention yan ibala ng ngalan ni Cap. So ang muna sir nga invalidate naton kung positive man nga tuod ang iya nga information niya ginasag sa aton. So isa mo na sir sa way nga na ditlano sa bala naton nga engaging ka. Okay, wala natin nga. Isang production ng dapat. Hindi, panintin na sa tapos. Ito sa kabahin, no? Dari sa pag-version ni Police Captain Rapi Siniere, ang ating chief of police sa may Saraga 20. So, may mga body sworn camera sa labing gamit ito kaina. Sa version ni Kapitan yung silinti do white na gamit sang dari Bumutsam. So, yung closed circuit television so mag-dismantle to sa barangay hall. Ang motowaya nagagana. Dari sa Subo Matinoon. Kang isa pa, ang isa ka doon naghatag din sa pulis na pon. Na kung sa din, tigitigayon ang drug ako ng test buy. Dari nga tigayon sa Terelita Masimana. Subo Kapakso ni Kabishes din patigayon ng test buy yun eh. Kang positibo, dari Bumutsam ka na baklan ni si Kapitan. Isang din patigayon sang Alpabla kung nga asset mga pulis na to, nag-transaction siya, kada the same ang area nga din transaksyonan, so dira iya sa may barangay hall. Di ang bali Kapitan, kung ano gidman ang mga circumstansya nga pangatubangon niya, so batunon niya na lang. Dili karon kang ginahugot yung mga ginapalapot sa mga pumuluyo niya, na siling si Ampon ini siya, tagso nakadipindi man, diri sa mga ibang membro ka ba si Kapitan ko wala man asawa mo tandra na pamta sa tunga sa talamnan nila puloyan amo nang rason kuno nga masamit dire ni siya nagateler sa may barangay hall Bumutsam sa may barangay Nagdangan Sentro sakop iya sang banwatang Saraga Iloilo Bumutsam. All right. So manang pinakalites no nga update karon sa sumong si gin subject for crime lab dari America Registry karon gatanover sa may Saraga Penty Station. Kada subong tigina hinyo pa si Kapitan Dre program initial lang taga pamangkot sa iyan pisita magtalikod dito siya sa sulod sa Carcel Bumutsam kung wala willing siya magpa-drug test tingin sa bat Manila kita Dre nga willing siya magpa-drug test ang ining purong barangay Bumutsam. All right. So Bumutsam sa separado na ito kapag-follow up, no? So ginatikuhaan natin diri karon nga makuhaan pa version diri ang ining ginatasuni na rason bala sa kung paano nga ini siya dinlutang patay ining si Alejandro Panes Jr. Diri nagsubong si follow up naton uli nga pagigamot na diri sa may pamilya. So natigayon na diri madalang iya sila bangkay diri sa may barangay Dulunan sa may distrito sa Arevalo. Sa pagpatigayon kay na so ginaulat pa lang natin diri ang resulta sa ginapatigayon nga konferensya diri sa ni Police Lieutenant Colonel Antonio Benitez
kada representante isang spokesperson nato, no, si Police Major Sheila Misang Rides, diri sa may talatapan o diri sa Molo Penty Station o diri ang Chief of Police agud lamang hinutuhog diri ang dugang nga mga update sa siling patay diri sa kay Alejandro Panis Jr. Kay kung tanawan naton sa siling mga suspetsado, diri kag formal naman natin gay mapile ni tanan. So ang isa na lang kagirasundan diri karon ang ining ang suspect nga mo siya ang ginapasuni nga nagasugo diri sa sining kay Ricardo Amoroso alias Rex diri Bombo Champ kung ano ko matuod siya diri nga may ara gid sa mastermind nga mo siya nagsugo diri sa karon pag nagagwa diri ang pangalan sa isa dira na detainee, no, dira sa may Nibilibid Prison si Certain Ringboy kag rituhog taman ang information nga nabato naton sa sining pinakaulihi diri nga July 6 sang sining pinalikdan ng gid. So maging patigayon nga ginoperate man dira ang pulis naton sa may Oton Penty Station. Involved diri ang ginapasuni liwat naton ginapasuni nga karelasyon diri sang sining ni Certain Ringboy nga ni nga si Certain Case kung pagkatawgon ta nga mo sa pinakaulihi nga ginoperate diri sa makapulisan naton nga daw may nakatransaksyon kada kalakip kada may isa pa to ka taxi driver kada kalakip diri sa iyaman na membro sa pamilya nga mo to ang natigayon nga baybas sa mga pulis naton dira sa may Uton Iloilo kada subong sige na pagkumpirmar tanan sa diliban nato dapat mapangunahan gidri kung bala no ka matuod na amoy siya ang rason kung bala paano bala may aral sila sa relasyon sini ni Alejandro ang ni si Certain Case kini kada kalapot information there is kay Certain Ringboy kada mo to ang isa ka rason pagid nga ginatap ka ining si Amoroso bot silingon na kay dati nga upod ba sila dito sa na-detain ni siya ang si Ricardo Amoroso alias Rex kada amo to man ang plano nila nalikadahon ang ining si Alejandro Panis Jr. Dari subong bumutam sa binatanaw pagid bala sa mga pulis naton kay tungod kay na involved na kadonatang divulge na diri ang operasyon nila daw na neutralize sa mga pulis bala naton kay simpete amo ning natabo kay ginapasuni nga dogin tawtawan bala but sa mga bining palapitan ni kung ano nga pang-inganyo ang ginihimo ni Alejandro Panis emo nga respeto nato nga napatay na ini siya kung balagin tumaagay to nga makapalapit diri sa sining kay Kate lamang ang mga operasyon nila sa transaksyon sining na dumilian na droga so ang makalapot sini sa iya kag pagkatapos mo i-feedman diri sa sining mga kontak na mga operatiba naton assign dra sa may drugs bumucham kag mo tukod paano ang operate nila ana ining mga katransaksyon kay kun kaya nato nambal diri sa mapurista daw lang pon bala kay ang tanan nga gintang dakop grade halimbawa sa dakop diri sa Mura Meliasa sa pamilya ni Ricardo Amoroso so may ara man gihapon nga droga ang ara dra sa pila ka membro sa pamilya nila so ginapasuni nga may posibilidad nga daw dako aside sa tunguton ang pinakalitas diri karon nga pamilya Sulat diri sa area sa Barangay Patimal sa distrito Sang Haro so ginapang-validate naton bala kon bala ka transaksyon grupo sa sini ni Ricardo Amoroso diri iya sa karon iya nga mga tinihon. Alright. So ang parte kang gulo diri bumutang nga parte lab triangle siya o ano sa isa na hambal pa mga pulis taton diri kadto na sundan nila ang rason sa pagpatay diri sa kay Alejandro Panis Jr. bumutang. Sige. So kung dugang karong mga development kung may ara na sa kayang pulis tati limitado pas maghatag diri sa pinakalitis update karon para matubod ng mastermind sinabi kag mapalagas ka madala ka sining kaso amri sa karon ang gina-konferensya sa mga pulis naton diri sa may bahin sang Molo Penty Station. Report para sa mga nalakad sa Bumbuhanay sa Ogtay niglamas sa Bumbo TJD para sa the #1 ang most trusted radio network in the country Bumbo Radio Philippines Basta Radio
Pumbo. Salamat kid Pumbo Peter Jan Bayesga. So nagamatamat na sa nagkaroon ang ang kaso sa pagpatay sa kay Alejandro Nino Panes Jr. Ano ang kabangdanan? Kung ining si Alejandro Panes Jr. may relasyon ginman bala sa karelasyon man sang isa ka inmate. Kag ining si Alejandro Nino Panes Jr. nagserbe bala nga alpha o kung asset sang isa iya ka anti-drug unit. Diri iya sa Police Regional Office 6 ni dugang-dugangan nato na mga impormasyon na tuhoy sina dira. Pagbalik ta, istorya naman kita, areo balikan tang co-op bala sa Iloilo City Hall. Miyembro sang co-op nagprangka nga way naging siya salig sa kooperatiba. Kag ang DNR dol itupad gugma youth clean up kag tree planting program opisyal nga ginlunsyar sa syudad sang Iloilo. Balikan tayo ni matapos ang bilang importante nga mga panumdum oras na sa pag-inom sang tea ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala mo na ko nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko how? Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag baglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang Bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light kag iban pa nga mga device bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang debattery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agod malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok.
Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supa tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta. Magbukas ang savings account, ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tip palikaw sa balatian. Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time. 42 minutos na nakalikan sa takna sini nga launa. Balik diri sa pagpangalagad sa nga Bombo Anay sa Auto. Standby sa kay Bombo Angel Tan. May istoryahan naton, balikan naton ining issue may kantanan sa kooperatiba bla. No? Ang mga miyembro siniya matamat na nga nagakalas. Galing kiti gusto man nila nga magkalas. Ano na lang tuya ang ila sining contribution, no? Ang ila sining kumbaga pa may kuluwaon sila sa protein nagpabutsyag nga way na gini sila sa salig, no? Sa kooperatiba, ang kooperatiba amo ni ang cooperative amo ni siyang Iloilo City Government Employees Multipurpose Cooperative. Munang pangalan sa kooperatiba dira sa may Iloilo City Hall. I-check nato na biyang linya ni Bombo Angel Tan. What's the latest? Bombo Angel, sa report, please come in. Bombo Cham nagprangka diri sa talatapan sang Bombo Radio ang isa ka miyembro sang multipurpose cooperative sang Iloilo City Government nga wala nagid ini siya sang salig sa ila nga kausa. Sa interview sang Bombo Radio kay alias Gemma, iyang pahayag nga naubusan na gid siya Bombo Cham sang trust and confidence sa dalagan sang kooperatiba matapos nagduluhaw ang mga issues sa dalagko nga loan sa mga board of officials. Suno kay alias Gemma, mas nagdamo pa ang nagpasa sang mga papeles para mag-withdraw sang ila share capital. Ginkumpirma man sa ato ni Mr. Leo Elevencione, chairman of the board sang kooperatiba, nga naglabot na sa masobra shin ka mga empleyado ang nagdesisyon nga bawion ang ila membership sa kooperatiba out of 900 members ini Bombo Cham. Ginpakigbahin man ni alias Gemma ang sitwasyon sa iya kaupod sa opisina nga 3 na kabulan actually nakapending ang withdrawal status sang iya shared capital sa kooperatiba apang Bombo Cham padayon sa gihapon na ginakuhaan ini siya sang membership fee. Nagalaong man diri si alias Gemma nga ang masunod ng mga opisyal sa nga kooperatiba if ever nga may ara re-election nga matabo, may nagakaigo nga ihibalo sa insakto nga pagpamalakad sang organisasyon kag may ara gid integridad sa pagmanihar sang kwarta nga ginsalig sa ila sang mga miyembro sini. Dugang pa sa natungdan, ginalantaw niya sa gihapon nga inosente ang mga board of officials sang kooperatiba bangod wala pa na pamatud-an nga guilty ini sila sa anuman nga anomalya Bombo Cham. So far, magapatigayon diri sa legislative investigation ang Iloilo City Council ang kaupod ang mga board of directors sa lunes na adlaw which is sigin kumpirma sa aton
sa nga pila ka mga konsihal sang Iloilo City Council. Yari at mamatian balabang Butcham ang nangin pahayag ni alias Gemma sang aton ma-interview. Honest to goodness nga opinion halin sa akon, wala na gid. Wala. Considering nga amo sina ang mga issues nga nag-arise since after the General Assembly, may mga naguluwa nga mga records pertaining sa ilang mga loans kag ang mga instances kung sa diin nakakam up ang mga members ang pamangkutanon regarding sa ilang mga existing nga mga loans. Mambal ko nga wala na gid sang trust and confidence majority sang members of the cooperative. Ma'am, minamuno ikaw nga naga-mass withdrawals ang mga miyembro sa kooperatiba, ma'am? So far sa akon nga knowledge, since after sang meeting sa cooperative sang General Assembly, may mga members nga nagakadto sa co-op para mag-withdraw sang ilang share capital. Ma'am, ang minamuno ikaw nga may ara ka diga ni upod nga 3 months ago na ang withdrawal niya pero wala man sa gihapon nahikot knowing nga wala man siya sang loan, ma'am. Yes, may upod akong office mate ko actually. Wala gid siya katilaw loan and sa gihapon buhinan siya sang membership fee sa kada bulan. Pero gusto niya i-withdraw mga more than 3 months na wala pagyapon. Ikaw man personally nag-withdraw ka naman? Hindi ko pwede ka-withdraw kay may utang ko. Ma'am, ano sini ang imuan be Ma'am Balbi nga dapat sa pagpili? Example, sa sunod sa mga board of directors sang sining kooperatiba, ano dapat nga mga characters ang lantawon sa mga members sana before mag-elect ng specific nga person, ma'am? So far, ang may knowledge about cooperative kay ti hambal nila, kung nga aamusin nila nagkalatabo, it's because blinded sila. So, kinanglan, somebody nga may integrity kag may knowledge to run and manage sang kwarta sa mga member nga gin-entrust sa ila. Lastly, ma'am, siguro mensahe naton sa mga board of directors sa subong nga ara pa sa gihapon sa posisyon kag ti sila gid ang do may ara dagko nga mga loans sa kooperatiba, ma'am. Good luck sa ila kag until such time nga wala sila ma-prove nga guilty, they're still innocent kag ginagaan gyapon namon sila sang benefit of the doubt. Bombo Cham. Sinong na blind? Bombo Angel? Actually, Bombo Cham, tido ka-double meaning tong statement ni Ma'am Gemma nga ti ang banya the time do ka blinded kuno ang possibly ang mga officers kag ang mga man mismo ang mga members duwa kumbaga sinong ma-blind sa mga officer kay mga officer na i-blind pa sila? Sino ma-blind sa mga members? Abi? Oh. Sus Maria kagusip. Libong Botcham ang blindness ni kon na pagka-blind din yung tungkol yung China nga ti ang posisyon at the same time ang kwarta balabong Botcham nga ti sa bahay nila ara ang naga-idlak ng mga kwarta. At syempre pasidya mo nang namin nga ti ang mga officers nga kuntani hindi sila blinded sa liwat nga amo to ganing excuse gani kuno mo Botcham na blinded sila which is ti amo to ang sabahin sa mga officers saging pamangkot natin ini siya nga ihan ano ang mga characteristics o kung ano dapat ang miara sa isa ka opisyal bag-o ini siya i-elect bilang official if ever sa kooperatiba sa Iloilo City Government, Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Angel Tan. Ang mga members ang board of directors nagabugos ang board of directors. Ang iban sinadri kilala ko, ang iban hindi ko kilala. Nakilala ko sila kay ti malawig man ta nga nagserbi sa beat reporter dira sa Iloilo City Hall. No? Ti San Chimpo nga
kita dirang nagabit, from time to time nagakadto kita sa mga talatapan of which nga kung sa diin ini sila assign, kagan makambal kita nga tido, hindi man sila amusin sa personalidad nila, wa isang siling abi nga daw gutom or gahaman sa kwarta. Ba't nagalibog ang ulo naton kung nga kalabanan ng mga board of directors, naglabot iya sa milyon ang ila sining nga utang within sa kooperatiba. Sa aton sining nga mga kabumbo. Amo na ganing isa sa mga ginalantaw dira mayara sang mismanagement. Kag kung may mismanagement, ang una sina nga makakita, ang una sina nga makasiding, ang una sina nga makapanimaho, way sa liwan, kunti ang mga board of directors. Sang naibaluan nyo nga may mismanagement, ano ang ginhimo nyo sa mga board of directors? Nan. Tiyan mo sina, hindi ni gagmayanay nga kwartang involved sina dire. Dagko na, milyon na, kag kwarta ni sa nga mga empleyado. I know, nga may ara man na sa nga part sila, kwarta man sa mga board of directors, but ang isa sa mga nakita naton may mismanagement, kinadriya kag daw may ara sa nga pagtolerar sa sala nga buluhaton, kag naglabot sa punto nga subong problema na ang nangin resulta niya. Di dapat ma-solve ini, no? Ma-solve ini sa mga opisyales nila sang kooperatiba kay way man sang liwan nga molaan, ara inyo sinadra nga ngalan, so tingwaan nyo na nga mahitso ining problema. 51 minutos na kaligad sa takna sininga launa. Balita ni Bombo Ria Momblan. DENR doli tupad gugma youth clean up kag tree planting program opisyal nga ginlunsyar sa syudad sa nga Iloilo. May dinapit kita karon nga bisita diri Banwa sa aton sininga pagpatigayon sininga clean up kag tree planting program. Magluwas sa mga matag-as nga opisyal diri sa syudad. May ara pa sang representative nagikan sa Department of Environment and Natural Resources kag subong man sa Department of Labor and Employment. Check naton bala kung ano ang nangin resulta sining programa nga ginlunsyar sini man lamang ngadlaw with the Bombo Ria Momblan. Bombo Ria sa report, please come in. Ginlunsyar subong adlaw ang Department of Environment and Natural Resources, Department of Labor and Employment tulong panghanapbuhay sa ating disadvantaged or displaced workers, gugma youth clean up kag tree planting program o kung mas kilala bilang DENR dole tupad gugma youth clean up kag tree planting program. Tinutuyo sa nasambit nga programa nga hatagan sang trabaho ang 3,600 ka mga Ilonggo youth pinaagi sa clean-up activities kag pagtanom sang native trees sa mga strategic locations sa syudad. Sa interview sang Bombo Radio kay Attorney Juan Miguel Cuna, Undersecretary sa Department of Environment and Natural Resources, iya ginpahayag nga tuman ka kinahanglanon ang mga pumatanon sa programa agud mapreserba ang dunang manggad kaangay na lang akong pinaagi sa pagtanom. Suno kay Kuna, ini lamang isa sa mga legasiya sang henerasyon subong nga mahimo ipasa sa mosunod naman akong mabulos nga henerasyon. Sa pagtambong sa natungdan sa programa, ginhalimbawa sini ang pila sa mga talalupang doon nga proyekto sang syudad sa diin nga ginakilala ang Iloilo City bilang cleanest and greenest city sa pagpamuno man ini ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas sa pag-maintain sang katahom sang Iloilo Esplanade. Magluwas sa Iloilo City, Bamucham, ginpanginbulahan manikuna ang probinsya sang Iloilo sa pag-institute sang climate change adaptation strategies agud batuan ang epekto sa climate change. Sa diin ginahalimbawa man sini ang pinakabag-ong nga proyekto sa ahensya nga amo ang solar-powered potable water system sa Banwa sang Concepcion. Nagapati si Kuna nga kung mag-ugyon ang tanan sa pagpakigbato sang climate change wala gid sang imposible. Samtang nagtambong naman sa launching sang nasabit nga programa sa Iloilo City Lone District Representative Julian Jamjam Baronda kag Department of Environment and Natural Resources Undersecretary Marilu Ernie kapod man sa nagkalain-lain man nga ahensya diri man sa aton nga rehiyon ang Department of Environment and Natural Resources Region 6. Yari karon aron man pamatian ang pahayag ni Undersecretary Juan Miguel Cuna.
First of all, to Congresswoman Jam Baronda for her invitation and for organizing this event, to the rest of the organizers, and more importantly, to all the participants. It brings me great pleasure to join you in the conduct of the DNR Dole Gugma Youth Tree Planting and Cleanup activity being conducted here in Iloilo City. It is deemed fitting that the protection and conservation of our natural resources be spearheaded by the country's most important resource, our youth. It has always been recognized by the DENR, the constitutional right of every Filipino for a balanced and healthful ecology. More so, we recognize the intergenerational responsibility of every generation to the next to preserve the rhythm and harmony of nature for the full enjoyment of that balanced and healthful ecology we deserve. Similarly, this right that we protect also comes with the obligation to do what we can to preserve our nature for the next generation. By planting a tree today, we recognize that this tree is not for us standing here right now, but shall be our legacy for the next ones that will be standing here in the future. By cleaning our rivers and waterways today, we are ensuring that the next generation can enjoy the beauty and bounty of our water resources. The Dole Tupad program empowers our youth here to be able to perform this obligation. This program gives them the opportunity to serve their community, particularly in protecting our environment. With the Gugma youth taking an active role in environmental advocacy, we hope this shall create a ripple effect which will empower the whole community to take a stand in and join us in this advocacy. The city of Iloilo has been recognized as one of the country's cleanest and greenest cities. I commend the actions of the City Mayor, Jerry Tieñas, for his earnest efforts to maintain this sterling reputation and looking at the beauty of the Iloilo River with the continuing development like the Esplanade project where we are today, emphasizes the city's recognition of urban growth balanced with environmental protection. We would also like to recognize the efforts of the Governor in instituting climate change adaptation strategies all over the province. The solar-powered potable water system inaugurated in the municipality of Concepcion, Iloilo, is only the latest of many projects being done to ensure to harness renewable energy to fight climate change. The DENR will continue to serve our role as a lead agency for the protection and conservation of our environment. But we also believe that through the continued support of everyone is much more important. I thank you for joining us in this advocacy, and I look forward to continuing this partnership in protecting the rights of every generation, including generations yet unborn, for a balanced and healthful ecology. Si Attorney Juan Miguel Cuna, Undersecretary sa Department of Environment and Natural Resources. So, babot sa mga ining programa, no, ang DENR Dole Tupad o kon Department of Environment and Natural Resources, Department of Labor and Employment, tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged o displaced workers, Gugma Youth Cleanup kag Tree Planting Program. Ang ini naswartihan gid na pilian ang mga pamatan-on Ilonggo Youth nga sa pulo ka adlaw hatagan ini sila sang sweldo nga nagadangat sang 4,500 pesos. So according man sa pahayag ni Iloilo City Lone District Representative Julian Jam Baronda, ang kada isa ang mahimo magtanom sa minimum of 5 ka mga seedling native trees bamotsa. All right. Ini si Bombo Ria Orliante Momblan para sa #1 kag most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Salamat gid Bombo Ria Mumblan sa imong sining follow-up report. Kung damo ang nagapatigayon sang tree planting kag clean up ti mas mangin maayo ni para iya sa aton sining environment. No? Sa aton sining mga kabumbog kag dugang pagid sining epekto sila later on kung malimpyo palibot damo sang mga agin pang tanom sining iyang mga puno, no? Madula ang ining mga pamlatian bla. Why na sang tiniran ang mga lamok dira kundiin pa nga mga basurahan. Why na sila sang breedingan dira nga makatuga pa sang
dengue, Japanese encephalitis, no? Kagati kon madamo ang mga pananom naton nga mga puno, nagabulig ini sa pagpakigbato sa sining climate change. Standby na kamo sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Reginis Bombot Shama Blanco Vergabilin sa imo sa manay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number one and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Oras 1 minuto na kaligad sa tak ng alas 2. Ini si Iloilo City Mayor Jerry Treñas nagaagda sa tanan nga mga Clementians para sa Alumni Fellowship, isa ka dinner gathering sa Hulyo 14, 2023, Biyernes nga adlaw. Magaumpisa ang dinner gathering alas 5:30 sa hapon sa penthouse sa Iloilo City Hall sa Plaza Libertad, Iloilo City. Sa tanan nga magatambong sa event, palihog, magsuksok sang green kag smart casual clothes. Mahimo mag-confirm sa Facebook Messenger sang St. Clements College o kon sa phone numbers nga 0917-3020-600 o kon sa 0928-5210-754. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for July 9 to July 15, 2023. Sa Hulyo 14, Biyernes, spend the first day of your weekend sa Plazuela de Iloilo kag be entertained by the Rains Band sa Thank God It's Payday. Magasugod alas 6:30 sa gabi. Ang Valhalla Band, isa sa mga best new age rock bands sa Iloilo, ang nagpreparar sa great lineup of songs for one great musical night sa Concert at the Plaza, blasting off at 6 p.m. sa Hulyo 15, Sabado. Sa among nga musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mugs, kag iban pa ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Hulyo 16, Domingo, imbitado ang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa among adlaw nga paghiwaton sa La Tolda, magaumpisa alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga makatuon kita nga lubos nga makapatawad sa mga nakasala sa aton, agud nga mapatawad man ang aton nga mga sala. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Plaza, ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II.
Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makamulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka marubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man. Kung nagahugas sang pinggana, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayara sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Ang mga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit na lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kauntasang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw.
i-mix ang maayo. Kag, enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. Maulani na hapon sa inyo dira. Sa mga nagapangrumbot, mga nagabarikutot pa dira. Doon din ako maghalin sa inyo nga bed, no? Well, anyway, ang iban siguro ba si Pornada Anay, no? Ang mga kaladtuan, ang mga events, bangod sa sininga panahon. But anyway, sige, let us not dampen our spirit. Sige hapon, cheer up, smile, and be positive. Welcome to sa Kahapon Lamang program, and let's still have the energy and positivity para nga magkuha mga inspirasyon sa mga istorya diri nga ginpalabot sa aton nga mga letter senders. So ginapasalamatan gid naton isa-isa ang aton nga mga tagsulat sa mga kasaysayan diri, because every afternoon we have stories nga aton nga pamatian, and at the same time, no, makayuhom and makarelate much gid kita kun kaisa. So welcome mga kabombo sa Friday edition sa sininga palatuntunan. It's the 14th of July. Kaupo ninyo si Tita Regine. And this afternoon, syempre new set of stories ang aton nga iga-share sa inyo sa sininga hapon. And since maulanon, I'm sure kalabanan sa inyo, ara, nalandira sa sulod sa inyo panimalay, no? Tamara na magwa, tamara na maglagaw. Especially sa sininga mga inoras, ngani, take the time na lang. Samtang ara ka mo dira sa inyong mga puluyan and nothing to do or just listening sa sininga program. Take the time to also share your stories. Diri sa KLP. I-email and ipadala ninyo ina through email sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or you write it down and then you send that sa Kahapon Lamang program. DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Let us enjoy our afternoon together. Nami something hot, ha? Ang aton nga medyo ginasip dira kag sinumon abi, no, ang luyag pasang cold sa amo man sinika cold nga panahon. Arina, let's keep you warm with the stories and with our song para sa inyo sa sininga hapon from Elmar Chan Bolaño and Patrick Mark Armada. I'll be right by your side. Welcome everyone sa KLP. You're with Tita Regine. Good afternoon. I was hurt,
when I was fooled by love and by wounds. I wanna break free from the past that's in, but here you are to remove that pain. How lucky am I to have you, baby? Please stay with me, stay with me. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain. I know you'll do the same, no matter what happens over time. I'll be right by your side. I'll be right by your side. And now you're here, I won't let go. Don't worry, I'll be forever yours. Even on the day I die, promise me you'll be on my side. I just wanna love you through sorrow and pain. Stay
Elmer John Bolaño and Patrick Mark Armada. I'll be right by your side. Ito ko namin ilang no, mag-sing along with that song. Te, do medyo na init-inita na kamuda. Ay, abaw ang kilala, kuya. May aircon pa. Amo ni katugnaw, tulog lang daw la aircon. Anyway, ano na ang sulat ni NB sa province of Iloilo. Ang request is today natin basahon, July 14. So here we go. My dear Tita Regine. A blessed afternoon, Tita, all staff and members of Bombo Radio Philippines, my fellow active listeners and lovers of your Kahapon Lamang program. Hello, Tita. Here I am to share with you and your listeners now a dialogue in your program. If the past is to be remembered, it must be remembered for the present to somehow shape a better future. Amo ini ang dialogue sa akon nga student nga problemado and ang amon nga school guidance counselor natabo ini 5 years ago before ako nag-retire. Si Leia, 20 years old ni siya, estudyante namon, graduating sa BS Infotech kag BS Infotech student siya. Kag si Mrs. Cruz among amon nga school guidance counselor. Mayara sila sang confidential dialogue sa guidance clinic. Several times, gin-call ko ang attention ni Leia regarding sang iya nga irregular attendance sa iya nga mga klase. But she never revealed to me ang iya nga problema. Kinatulok lang niya ako and deeply emoted and cried. So, why ko na lang siya ginpirit, pero I referred her to our school guidance counselor. Tita, please allow me to use L for Leia and C for Mrs. Cruz. Until one day, Leia, good morning, Mrs. Cruz. Mrs. Cruz, good morning to Leia. Kumusta ikaw today? Well, okay lang ko, ma'am. Gin-inform mo ang imo lola nga magpakikita ka sa akong subong sa guidance clinic? Yes, ma'am. That's why I am here to see you. Good. Sige, pwede ka kapungko and listen very well para nga masubat mo ang akon nga mga pamangkot. Thank you, ma'am. It's nice that you have set a schedule para sa akon subong. Leia, gin-refer ka diri sang imo nga advisor regarding sa imo hindi regular nga pagsulod sa klase nga naka-greatly affected sang imo nga mga grado. Graduating na ikaw subong, kagang imo nga ngalan, na-drop sa dean's list sa midterm. Anong natabo? May problema ka? Why don't you tell me? Or why don't you tell your advisor about it? Amo ni bala ang rason kung nga nga wala ikaw nag-attend sang imo nga classes regularly? Leia, palihog sabat sang akon mga pamangkot ha. Please answer honestly. Leia, ma'am, hindi ko katulog. Lumabuang ako. Hindi ko kahibalo kung ano himuon ko. Nahuya ako. Kag wala ako sang kusog to tell you or anybody else. Kay basig bala, ibuli ko ka mga classmates ko. Come on, Leia, don't cry. Please cheer up. Kag isugid sa akon, anong imo nga problema? Ginapasalig ko ikaw, wa isang may makahibalo sa imo nga problema, except that just the two of us. Subong, ari ko di, kag ready ako para nga buligan ikaw. Ma'am, parte ni sa akon mother nga ato sa Saudi Arabia. Napreso to siya, ma'am, sa isa ka asylum as third wife sang iya nga Arab employer. Nakabaton ako, ma'am, sa message halin sa iya nga upod man nga domestic helper kag
Nag-advise siya sa akon, ma'am, nga hindi lang kuno ako mag-worry so much for my mother, kay ginapalangga ako no siya, kay ginaatipan siya sang iyang nga employer. But ma'am, hindi na siya makontak pa. Pila ka beses ako nga nagtawag sa iyang nga phone, pero always lang gid, out of coverage. Nakulbaan ako, ma'am, na ano na ihan si mama ko? Leia, don't worry. Pwede kita kapangayo bulig sa Philippine Embassy dito sa Saudi Arabia. Sige, tawagan naton subunggid ang embassy. I-provide lang ako sa complete name sang imo nga mother, ang complete name man sang iya nga employer, kagang ilang nga address. Thank you so much, kid ma'am. I am really worried. Nga daw hindi na kuya ka-concentrate pa sa akong nga mga pagtuon. Kung ano na ayhan si mama subong. Ang lola ko wala man ni kabalo about this. Nahadlo ko. Basi matumba siya, nga waay pilas ma'am, ginakulbaan ako. Mga muyo lang taa, that our Father Almighty will help you. So good luck, Leia. Himuon mo na buwas ha, if possible. Kaya the earlier, the better. I'll pray for your success, and please, be guided accordingly. Thank you once again, ma'am. And may the Heavenly Father always bless you in your undertakings. Sige, Leia, take care always, and may the good Lord bless you too and guide you to solve your problem. So, Tita Regine, it lasted for a week na si Leia, na-miss niya ang mga classes niya. Parang i-follow up ang iyang urgent call sa Philippine Embassy. Mayo na lang ang iyang mother, kagang si employer sini, nag-call back through video call. Ang Arabo nagpromesa nga magpadala sang kwarta kay Leia the following day and to spend their Christmas vacation in the Philippines kag ma-attend kuno sila sang iyang graduation sa March. So happy gid katama si Leia, and she was also comforted kag ginsugid niya ini sa kay Mrs. Cruz. Sa gilayon, nagkadto siya sa school kag nagdiretso sa guidance clinic. Leia, a very pleasant day, Ma'am Cruz. May manami ako nga balita para sa imo. Ma'am Cruz, okay? You're warmly welcome, Leia. O, nakontak mo na mother mo? Kag ano na ang good news mo? Yes, ma'am. Happy gid ako, ma'am, kag nagapasalamat gid ako sa Ginoo. Ngang akon nga mother, kag ang iya nga Arab employer, subong husband niya na, nag-call back sa akon through video call. Ang Arab, ma'am, ang Arabo, nagpromesa nga mapadala siya kuno kwarta, and then ma-spend kuno sila sang Christmas vacation diri, kag ma-attend sila sang akon nga graduation sa Marso. I hope and pray na tumanon lang gid nila ang ilang mga promises, ma'am. Congratulations, Leia! That's a very good information. Salamat gid sa aton nga mahal nga Ginoo nga ginpamatian niya ang aton nga pangamuyo. Maraming salamat, ma'am. I can never forget the help you have extended to me. Ma'am, pwede pa ko makapangayo isa pa kapabor? Pwede ako ka-make-up sa akon nga mga lessons nga na-miss ko, kag pwede ako matagaan another chance nga basi ma-include ako diwat sa Dean's List? Mrs. Cruz, you try it, Leia. We will see the result if you can make it and consider to include your name in the Dean's List during your graduation. Tita Regine, na-hurdle ni Leia ang challenge and luckily got it. Si Mrs. Cruz, ang faculty and staff, kag ang college administrator, nag-congratulate kay Leia, kag in-mention na siya bilang isa ka maayo nga ehemplo. Mrs. Cruz, my address to the graduating class, kung mag-fail ka mo once or twice, always bear in mind, hindi gid ka mo magdulas ang paglaom. But try once again to reach your goal because the sun still shines behind that dark clouds. Take its silver lining, your guiding beacon in landing for a job successfully. Happy graduation, good luck, and Godspeed to all of you. Leia, on the other hand, the promised money for me was received. Nabaton ko ang ginpromesa nga kwarta.
Even Christmas in the Philippines was missed. Ay sila kakadto gali, no? During Christmas vacation. Yet, my graduation was witnessed by my mother and my Arab stepfather. Nag-extend siya sa akon sa iyang best relation to me as his real daughter, while I longed to hug my unknown biological father. Heartily considered my stepfather as my real father. Siya talaga ang pinadala ng may kapal in behalf of my very own father. Ang Arabo very thoughtful of rewarding me the honor I received. Nagbakal siya sa summer house kag lote. So with a brand new car for my service bago sila nagbalik dito sa Saudi Arabia pagkatapos ng isa ka bulan nila nga bakasyon. Sang una, may dream ako nga mag-work abroad. Tapos papaulion ko si mama para nga siya ang ma-take care sang akon nga lola. Pero sa subong way na, dire ko iya sa Pinas mangita obra. Actually, hindi ko man mabayaan si lola kay amugid ni siya ang nag-take care sa akon since birth. Di subong, may edad na siya, she needs my love, care, and services for the rest of her life. So, we live happily together diri sa Pilipinas. Sa akon nga dear papa, wherever you are now, I'm happy to thank the Lord for giving me an Arab stepfather as my real father. Love you and miss you. Happy Father's Day to both of you. Tita Regine, please read this July 14 kung pwede, and thank you so much for reading this dialogue. I hope you're always in good health and good mood to continue your very inspiring program. Your ardent listener in B of Iloilo Province. And Tita, I for one is in favor of Miss G's proposal. My next email, ang pamilin-bilin ni Tatay. Same, in B. Well, all's well that ends well. Salamat sa imong nga pag-step in, pag-refer sa kay Leia, sa inyong guidance counselor, and sa pag-istorya sa inyong guidance counselor. Ginhibalo kay Leia, ano ang problema, no? Nga way na siya gusulod sa klase. That's why na-drop siya sa dean's list sa midterm. But it is good nga nabuligan man siya through sa pag-contact sa Philippine Embassy, and so naka-call back, and through video call naka-istoryahan na, naka-reconnect sila sa ilang mother, and that's when she also knew ang iyang stepfather nga isa ka Arab, so third wife ang iyang mother dito, and ang mga promises ng iyang Arab na stepfather, ang duha na himo, although ang isa wala, but it is good, no, that the communication is there, the connection is there, kaya very generous, no, sang Arab nga ato. Sad kay wala gigali makita kag makilala ni Leia ang iyang real father, but anyway, sa personalidad, sa katauhan sang sining Arabo bilang iyang stepfather, ti amo na lang ning iyang gina-consider ni iyang real father. Kag so nagbalik ang mother, kaupod ang iyang husband na subong, iyang former employer, kag husband niya na subong dito sa Saudi, and ang communication is open, and I am sure, no, nga way gakapalpa siguro ang pagtawag, ang pag-chat, ang pag-video call, kag very open again. So there is nothing to worry about para kay Leia, and also para sa iyang mother. And si Leia has decided nga mas stay na lang diri sa Pilipinas, so that she can take care sang iyang lola nga amugid gali ang nag-take care man sa iya since birth. So happy ending, everything is okay, nabalik pa sa dean's list si Leia, and nakagraduate siya. We're very happy. So gin-share mo diri sa amon nga istorya this afternoon ang dialogue between sa kay Leia kag sa kay Mrs. Cruz, ang guidance counselor.
Ma'am NB, thank you so much, Gid. Sige, I'll wait for your next email. Ang pamilin-bili ni tatay. Excited ako. Magpapanabalik kita mga kabombo, it is now 2:34 in the afternoon. Kahupod sa gihapon, si Tita Regine magabalik ang KLP. Pagkatapos ng Gid, sa pila ka mga importante ng mga pahanamnom. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa katawo. Sunog kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Yaring Nagikan kay Minda sang 3rd District. Dearest, Tita Regine.
Mayong hapon, dira sa inyo tanan sa Bombo, subong man sa tanan nga mga tagpalamati, kag viewers ng Bombo Radio. Tago na ako kay Minda, sa 3rd District of Iloilo. May ara man ako sa mga masakit nga inagihan sa kabuhi, nga luyag ko i-share sa sininga palatuntunan. Napatay ang bana ko, kaginbili niya sa akon, ang duha namon ka mga anak, isa ka babayi, kag isa ka lalaki. 23 anyos na ako sa tita, sang mapatay siya, bangod temprano pa kami nga nag-asawahay. Sa matuod lang, nag-upod lang kami, pero wala man kami nakapakasal. May mga plano man sadto, pero wala gid na tigayon. Ilabi na sa nagsunod-sunod na ang akon nga pagbusong. Sa kabugusan gali sang amon nga pag-upod, didto kami nagalumon sa iya mga ginikanan. Isa ka bulan pagkatapos malubong ang akon nga bana, nagdesisyon ako nga magpauli sa akon gid ginikanan. Sa matuod lang, sang ara pa ang akon bana, nabudlayan na ako makisama sa ila. Ano pagid ayhan, nga karon wala na ang akon bana. Gani, naglisensya ako tita sang formal, nga didto na lang ako sa akon mga ginikanan, kag upod ko ang akon duha ka mga kabataan. Nagpasugot man sila, nga wala na naghawid sa amon. Didto sa luyo sang among ginikanan, mabudlay man ang pangabuhi. Pigado man, kay ti wala man permanente nga trabaho si tatay. Kung kaisa nagapanguma siya, kung kaisa naga-tricycad man. Si nanay nagabaton labada, kag kung kaisa, ginasugo-sugo man siya nga magdulong sa eskwelahan sa mga bata nga naga-eskwela sa daycare. Mga bata man lang ini sang amon ingod balay, kag ginasuhol-suhulan lang siya. Sang dito na ako sa amon, nagabulig ako kay nanay sa pagpanglabada. Kag kun kaisa, ako man ang ginasugo nga magdulong sa mga bata. May ara man kuntani, naluyag magkuha sa akon bilang kabulig sa sulod sang balay, pero ang trabaho dira sa syudad. Kag hindi ko man mabaton, bangod wala sa may maatipan sang akon mga kabataan. Maayo kay palangga man ni nanay kag ni tatay ang ilang mga apo. Kung sa pagkaon lang, daw masarangan ko pa man ang pagpakaon sa mga anak ko. Sa bulig man sang ginikanan ko. Apang sa ila pag-eskwela, amo ina ang ginapanumdum ko. Nag-eskwela na sadto sa daycare ang isa ko kabata. Bisan paano, kinahanglan nga masabat ko man ang mga kinahanglano niya sa school. May isa ako kautod dito sa Manila, kaginhingyo niya ako, nga dito lang ako bangod nga manuglakat sa abroad ang iyang abana, kag wala siya bilinan sang iyang mga anak. Nagambal ako sa iya, nga hindi ko mabili ng akong duha pa lang katuig nga gamay. Gani nagambal siya, nga dalun ko lang. Nagpasugot man si nanay, kay naghambal man ang akong utod, nga taga-tagaan man niya kuno ako para sa akong bata, nga ibilin ko diri kay nanay, nga nag-eskwela. Naglakat ako sa Manila, bit-bit ko si Neni, nga akong bata. Sang dito na kami, ako ang nagabantay, kay nagasugat dulong sa eskwelahan, sang iya duha man ka bata. Kayang akon magulang, nagatrabaho ini sa isa ka mall bilang sales lady. Ako man ang nagaobra sa sulod sang balay. Kay aga pa siya nagahalin, kagabi na akon magpauli bangod sang grabe nga traffic dito sa Manila. Nakita ko nga tama kabudlay ang magpangabuhi dito sa Manila, Tita Regine. Ilabi na gid kung maipit ka sa traffic, maubos ang imong nga oras sa dalan. Okay man ang among nga sitwasyon dito, pero after 6 months, nagtawag si nanay nga na hospital ang akon nga bata bangod sang dengue. Halos luparon ko ang Iloilo para lang makaupod kag maatipan ang anak ko. Hindi pa kunta ni luyag ang akon magulang nga bayaan ko siya, apang. Hindi ako magpasugot nga wala ako sa luyo sang akon nga bata. Ilabi na gid nga nakahibalo ako kung ano kadelikado sang dengue. Naghambal pa ang akong magulang nga mabalik ako dayon, bangod mabudlay gid para sa iya kung wala ako. Sa malain nga palad, nag 50-50 ang akong bata, kag grabe ang pangamuyo ko, nga kuntani makaluwas lang siya. Daw ginhawa ako sang halog, sang nalampuwasan niya ang critical nga stage, kag lubos siya nga nag-ayo. Bangod sina, nagdesisyon ako nga hindi na lang magbalik dito sa Manila.
Hindi pa kuntani magpasugot ang akon magulang. Apang sa maayo nga palad, may isa ako kapakaisa nga naghambal nga siya na lang ang mabulos sa akon. Maayo kay dalaga pa ini siya. Gani nagpabili na lang ako diri kag nangita trabaho nga diri lang sa amon banwa. May isa ako ka amiga nga iya nga magulang may pwesto sa mga ukay-ukay kag nagapangita ako no ini sang mabantay. Nag-suggest ako nga kung pwede, madala ko lang ang akon gamay nga bata. Maayo kay mabuot man ang tag-iya, kag naintindihan niya ang akon nga sitwasyon. Gani ginpasugtan niya ako tita nga dalon ko ang akon nga bata. Nagasuksok lang kami nga duha sang mask. Bisan gamay lang ang sweldo, gintyagaan ko na lang kay bisan paano. Makabulig man ini sa amon kinahanglanon, kag ang manami kay libre pa ang amon kaon sa akon nga bata. May karinderya man nga ginapadalagan ng tag-iya, kag kada panyaga, ginapadulungan niya kami sang bata ko sang kalanunon. Dako gid ini nga bulig para sa akon. Bangod bilog ko nga madala pa uli ang akon nga sweldo. Wala lang nahibaluan, nakawalo man ako kabulan sa amon nga pwesto. Bangod nga naturally friendly ako, madamo ang akon nga nangin suki. Kag isa pa, ginambalan man ako ni Manang nga pwede ako makahatag discount. Ilabinagid kung damo man ang ginabakal sang isa ka customer. Bangod sini, nangin maayo ang dalagan sang ukayan, bangod wala ini nagakawad ang customers. Tita Regine, sa tabok sang ukay-ukay namon nga pwesto, may ara nga tindahan sa mga bikes kag spare parts sang bike. Panag-iyahan ini sa isa man kabalo. Pero 50 na ang edad sini. Madugay na nga napatay ang asawa sini bangod sa cancer. Isa man lang ang ilabata kag nurse na ini kag dito sa London nagaobra. Sa masami, nagayuhumay kami ni Nong Francis. Amo ina ang akon nga tawag sa iya. Kabuot lang nga tawo, kag madamo man siya sang suki. Kun kaisa, ginatagaan niya kami sang akon bata sang pamahaw. Do kamag-an lang sang akon buot sa iya. Bangod sa paglantaw ko, maayo siya nga tawo. Kun kaisa, makaulo istorya man kami, kun makatabok siya sa amon ukayan. Hasta sang ulihi. So wala ako ginapaabot tita, nangaluyag siya sa akon. Sa akon kakibot, namangkot ako, nga ako gid. Kaysa tindog niya, madamo naman dira sa mga dalaga o kung mga professionals pa nga pwede pa nga maluyag sa iya. Apang ginsabat niya ako nga madugay na kuno niya ako nga ginaobserbahan kag nakita niya ang mga qualities nga ginapangita niya para nga ibulos niya sa iya asawa nga napatay. Naghambal siya nga wala naman gani siya kuno nagpaabot nga ma-fall in love pa siya liwat. Apang sa nakita niya kuno ako, gusto niya nga ako ang size ng babae, nga luyag niya nga mangin kaupod liwat sa kabuhi. Kinabalan ko siya nga basi maakig ang bata niya, pero nagambal siya nga hindi problema ang iya bata, kay amo pagani kuno ini ang nagatulod sa iya, nga mas mga sawa na siya para mikaupod man siya sa iya nga pagpangabuhi diri. Nagkabala ka man kuno ang iya bata, nga isa lang siya diri, kag wala sa may maatipan sa iya. Kinambalan ko siya, nga dako ang amon age gap, basi magulang pagani guro ang iya bata sa akon, apang ang hambal niya, nga wala sa edad ang pagigugma, kag pareho kuno kami, nga mag-learn from each other. Tita Regine, ako high school graduate lang ako, bangod gani kay temprano pa ako naman na, kag temprano man nga nabalo. Pero sang wala na ang akon bana, do didto pagid ako nga nanuto sa ginatawag nga pangabuhi, kag wala ko ginabaliha ang kapudlay. Ang importante, mapadako ko sang intsakto ang akon duha ka anak. Ginambalan ko siya nga tagaan niya ako anay sa malawig nga tinion para makapanumdum, kay hindi ini basta-basta lang nga pwede ko nga desisyonan. Nagambal siya nga wala man siya nagadali, kag maayo man gani kuno ina para nga mas magkakilalahay pagid kami sang maayo. Naghambal pagid siya nga medyo conservative kuno siya, kag kung pwede, didto siya sa balay mga luyag sang formal. Ay tikanami man.
So gimatuod gid man niya ang formal nga pagpangaluyag. Ginahatagan niya sa nagakaigo nga respeto ang akon mga ginikanan kag madasig nga napapalapit niya ang buot sa duha ko kabata sa iya. Kung sa una, Tita Regine, nagpadali-dali ako sa pagpamana. Sa sininga, hugnat, ginisipan ko gid sang malawig. Matuod nga manginda ko siya nga bulig para sa akon kabataan, pero hindi man ako luyag. Nga isalig na lang ang akon kabataan sa iya. Natuigan man bago ko siya ginbaton. Bangod gin kilala ko gid siya anay sang malawig. Ginkuha ko man ang opinyon sa akon mga ginikanan, kag tanan sila, isa lang ang ginasiling, pati sang akon mga kauturan. Mabuot si Francis, kag dako gid ini siya nga grasya para sa akon. Bangod sini, ginsabat ko siya, kag nagpakasal kami. Nagpauli diri ang iya bata, kag kaangay sang iya amay, mabuot man ini siya, kag baton niya ako, kag ang akon mga anak. Sa amon kasal, ginimbitar ko man ang mga ginikanan kag utod sa ako napatay nga bana. Sa nag-upod na kami, padayon gihapon ang akon nga obra sa ukay-ukay. Sa akon man kagustuhan, tubtob sa ulihi, gin-offer ini sang tag-iya sa akon bana na kung gusto ko nun namon, ipa-take over niya sa amon ang pwesto. So ginpamangkot ako sang bana ko, kung luyag ko man, kag madasig ako nga nagsabat, nga hoo. So sa subong, ako man sa gihapon na nagabantay sang ukay-ukay, apang amo na ini. Malipayon kami sa amon nga pag-upod sang akon nga bana, kag palangga niya ang akon duha ka bata. Kaluyan lang, luyag man namon nga makaanak kami sang amon. Kabay nga ihatag ini ni Lord, sa tion nga luyag niya na. So hasta na lang diri ang akon kasaysayan. Madamog nga salamat, Tita Regine, ang imusuki isa kahanginan, Minda, sang 3rd District. Well, Minda, because you're a good person, you are being blessed. May mga nabatian ako daahaw, ng mga balo, nagahambal, sana all. Love, no, still happens. And sa mga nagakinahanglan sang perfect love at the perfect time, ginahatag, no? Kaya nag-aabot gidi na. Well, siguro because nakita ikaw sang imo nga bana na subong. Kaya siguro ginaobserbahan niya lang ikaw, kag nakita niya, no, how good you are as a mother. Kag even if amo na ina ang natabo sa imo nga pagpangabuhi, but still, panindugan mo, and no matter ano kabudlay, ginatatap mo gid ang imo nga mga kabataan, and you're finding ways para nga bisan paano mabuhi mo ang imo nga mga kabataan. And now, of the nine na kamo, and together, nagapangabuhi. And it is good that you have decided nga sa gihapon, mag-work ikaw ya. Kag manami man, no? Because ang work nga luyag mo, amo man na ang ginhatag sa imo. Bao ka super blessed gid sa imo, kanami sang imo nga kapalaran, kag kanami na subong, no? Ang pagpangabuhi. So, well, I'm sure may mga struggles, may mga trials, hindi na madula, no, sa pagpangabuhi. But with you loving each other so much, kag nagapalanggaanay, kag nagarespetohanay, sigurado ako, no, nga malampuasan nyo gid, ma-weather nyo gid, tanan nga mga trials nga mag-aabot sa inyo nga kabuhi. So keep on loving each other and never ever forget to be very grateful sa ating Ginoo, magpasalamat sa tanan nga mga kaayo kag mga blessings nga ginhatag niya sa imo. Thank you so much, Minda. I'm very happy for you. So continue being happy together with Francis. Salamat gid. 7 minutos bago magabot ang taknang alas 3. Magapanumbalik kita pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon
uko ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kon paglain sang tiyan, sundo ng ining nga mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang serebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church. With so little time left, sige, diretsuhan niya ang sulat ni Lola Amparing. Good afternoon to all of you there, my dearest Tita Regine. Bilang pahabol na sulat ko ito, kalakip sa mga sariling sikap na mga tula o kung binalaybay. Balamutita na pisanan lang ako magsulat, kung may madumduman ako kag para hindi malipat, nagasulat ako gilayon. Siguro tita, parang hindi maganda, pero sumusulat ako kaagad para di ko makakalimutan. Alam mo naman na matanda na tayo, nearly 95 years old na. Grabe, no? Nami lang gida. Marami na ang alam ko na mas batang-bata pa sa akin na mga kasamahan o friends ko na nag-ulyanin at nag-Alzheimer's na. Kaya tita, para hindi mag-status ko ang brain ko, kailangan may ginakawilihan ako kag magamit ang utak ko para hindi ako mag-Alzheimer's. Hindi na tayo maaasahan sa gawain sa bahay. Pero salamat sa Bombo Radyo nga ako nga ginakawilihan, nagapamati ako adlaw kagabi bago ako matulog. Kung maayong akon nga lawas, syempre nagasulat ako sa akon nga mga kasaysayan. Tita, abi mo, may mga gautik-utik nga parang hindi na raw nauubos ang aking kasaysayan. Parang hindi raw nauubos. Tita, balang ko, parang inggit-inggit lang sa akin. May lola. Kung talagang marunong pa sila sa akin, bakit hindi sila sumulat na kanilang kasaysayan at ipadala sa iyo? Basi inggit lang, no? Kasi masipag akong magsulat. Tita, bala ka, kung luyag mo basahon sa programa mo, ako naging sulat, nga tula, o kung binalaybay. Kung bagay man, nga ipabati mo sa kaangay ko nga mga ukod nga mga listeners. Kung magustuhan mo, basi ma-inspired pagid ako nga magsulat. And so lastly, here's my taus-pusong pasasalamat, love, kisses and bless, God bless, lovingly, Lola Amparing. Sige, siguro pwede pa ta isa ka tula. Binalaybay. Sige, ari, ang yuhum. Ang yuhum di makawat o mahulam. Isa ka bagay, nagapukaw sa masubong kahimtangan. Nagahatag sang kalipayan sa aton kalawasan. Kung magyuhum-yuhum sa masugata. Ang isa ka yuhum nagahatag kalipayan sa hanamutan. Pareho lang nga grasya halin sa kalangitan. Tudok sa aton tagipusoon ang yuhum, gani hindi paglipatan ang pagyuhum-yuhum. Ang isa ka yuhum nagapukaw sang katuyom sang himaya.
sa akong dughan na tanom ang kahilwayan. Ang matamis nga yuhom, nagahatag sang matuod nga kalipayan, nagabulong sang aton kalisdanan. Alright. Lola Amparing, hanggang dyan na muna tayo, ha? Ang ining iban pa, may alikidingin sulat ang gugma, kung may arap pagid niya isa, pabasa naton. Alright? But anyway, thank you. And yes, you would often say, huwag makinig sa mga bulong-bulungan, especially kung negative. Baida. Basta ikaw nag-enjoy ka sa imong ginahimo, then do it. And besides, kanami sa mga benefits yun, no, para sa imo. So, who are we to tell you to stop? No, continue what you're doing. Kung amo na iya, ang nagapahati sa imo, then continue writing. Diri sa KLP. Alright. Thank you so much, Gid, sa imo, Lola Amparing, and wish you always good health. As in, good health, Gid, para sa imo. Nearly 95. Youngest ni, diring Soki, si Lola Amparing. Well, anyway, we have no more time left. So, thank you so much, kids, sa inyo tanan mga kabombo. And yes, ang mga istorya na, I would be waiting. Paki-email na sa bombo_iloilo@bomboradio.info or you send that sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Tomorrow, interview natin si Nonoy sa province of Iloilo. So madaming salamat sa inyo tanan mga kabombo. I'm happy that we're together again and we're going to see each other again tomorrow. Sa gihapon, ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat, Gid. Good afternoon and God bless.